Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, we have Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayang gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi man si Sir Bry. Welcome back, ah. Yes. Tawa ko si Sir Bry. One night lang to, sir. May so, sa liwat mayong gabi, so yaring aton lakat sang panahon, Pebrero 20 tuig 2020 or Pebrero 7 tuig 2020. Suli ako. Sige lang. Excited ko bibati tingog mo eh. Regards sa kay regards sa kay Budidak. Gares Budidak, ari di gani duty man. Wow, may gabi. Thank you, Gida. Sige, So, sa liwat, may gabi, so yaring aton lakat sang panahon, northeast monsoon, padang yung nag-apekto sa Luzon. Samtang ang low pressure area, kung LPA, ginabana-bana mga 235 kilometers southwest of Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Ini siya may coordinates nga 5.2 degrees north and 120.8 degrees east. Ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region, Western kag Central Visayas, makaagom sa magalumo na kalangitan, inipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang trap sang low pressure area. Metro Manila, Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol Region, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Marinduque, Romblon, kag Mindoro Provinces, makaagom man sa magalumo na kalangitan, kag inipagapdan sang light rains, tuga naman niya sang northeast monsoon. Ang iba naman nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagom sa kasarangan nga panahon, las malagi nga pagumgum, inipagapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala sang localized thunderstorm. So, Negros Occidental, kita, siyudad sang Bacolod, makaaguman sa magalumo na kalangitan, kaginipkapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanagoong pagpangilat, dala ni sang trap sang low pressure area. Sa langad tubtub mayo malagi nga paglumados nga huyop sang hangin, nagikan sa nasidlangan, tubtub namin na nasidlangan, naga-impluwensya sa bugsan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtub, mabulubalon. Sir Bry. Kumusta na Sir si LPA, sir? Do hindi man siya active, Sir Bry, by dissipate niya siguro, pero duga mat-amat man. Pero nalantaw naton nga, ang gadalan niya sang aton pag-ulan, Sir Bry, ini kisa naga-prevailing na tawag naton nga
till end of a cold front. Okay. Isa mga batsagatan ni sa Sir Bry kung labinagin kong kaagahon, doga bundok na siya nga clouds eh. Sana siya. Pero do ka na, may man nga bulubog na kung aga para makapulo pang lukob man kita. Oh, yes Sir Bry. Pero ang problema, kung labinagin siya may mga arthritis, problema gid. Hindi pa bati-bati ako. Parehas sa Sir Bry. Kung gali kamot do si Hillboy man mo. Ay, Kadako. sige lang sign of ano na mo? Aging na siya mo. Galit, Sir Bry. Anyway, sir, salamat sa mga time. Thank you, Sir Bry. Oh, sige, Sir Bry. Thank you. Mabuhay ka, sir. Okay, Thank you, okay. sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alright, matulotaway nga ton sini nga palibot ang maulanon nga panahon normal nga nagakatabo sa sini nga mga binulan mga kaksyon. May LPA kita pero daw ma-anticipar ato. Daw madula kuno ato ano tawag sina correct lang kon wrong ako basta daw matunaw. Daw posible matunaw ang ining LPA mga kaksyon ti salamat gid. Kabalo kang normal nga ulan ikumpara mo sa araya sang gina tanaw nga basi may magtugang low pressure area o kon magtugang nga bagyo sa palauton lain gid man yang kon mo igo di bla. Alright, sa mga utod naton nga nagapuyo ya sa idalom o kon higad sang Taytay sa idalom sang Taytay, higad sang Baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7 Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Subong nga adlaw, yari na kita sa Biyernes. And Pebrero 7 na kita mga kaksyon, 2020. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa public affairs program pati ng drama nga pwede nyo gid i-click na i-share kag i-likes paki-share lang para magdamo pagid kang daw kwan bala na coronavirus action hands nga mag-spread out kag lapad pagid ang dalaganan ta sang action firing line bla damo makabalo no. And so may mga gusto maglantaw dira sa YouTube naton, type mo lang direction radiobacolod.com.ph. Sa web naton pwede man kamo kabisita to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official and of course sa mga texters naton sa mga gabi kung ano nga aton sining opinion o kon discussion, issue, balita kag iban pa, i-type nyo lang dira sa inyo sa mga cellphones. Okay, ipadala sa 0938-225-5017. Sa mga viewers na ito, i-chat nyo lang dira kay basahon tagina karon sa aton siri nga pagpangalagad. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na until 9 o'clock this evening mga kaksyon. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi. Aksyon Firing Line. Nakibot ang kadabaan, una nga nabatian diri sa Aksyon Radio Bacolod ang pag-relieve mga kaaksyon kay Police Lieutenant Colonel Joby Espinido gikan diri sa syudad sang Bacolod. Mga adik mag-ingay. Aksyon Firing Line. Ga-enjoy sa mga drag group o hindi man guro kay may nabilin pa niya si Police Colonel Henry Binyas. Kabalo ka nag-upod naman ni sa daan sang pamulong-pulong kag ang iya kampanya kontra illegal nga droga man. Kung sino to ang mga doon hadlok gidya kay Lieutenant Colonel Espinido today, why ni siya diri sa syudad sa Bacolod at na sa Campo Crame. Bye-bye na Lieutenant Colonel Espinido mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Why pa nag-init muli idis Bacolod, ginkuha naman di siya ano ayhan ang rason. Ina ang dako nga pala mangkutanon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Nga daw nagkwalan to doon, nagsimhot na dis Bacolod daw. Pero saludo kita sa performance. Although sa malipot nga panahon, gabi naman ang kampanya ni Espinido. In fact, pinakauna nga pulis, nga nagpamulong-pulong iadri agod nga hagyaton kag hangyoon ang mga drug addicts, mga aksyon nga mag-surrender or else basi gusto niya magtumbling ka mo. Aksyon Firing Line. Sige, ipabati ko sa inyo karon ang tingog
sang confirmation mismo gikan kay Lieutenant Colonel Ju M. Malong sini nga hapon una nabatian diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Action firing line. Samtang pastor nga naglapak-lapak sang Santo Niño nagpangayo patawad lauya klase pastor no. Nano ko man imo yaman tibaga mo ni ang pastor nga dira siya nagapastor sa sini nga simbahan Action Hands padayunon pa ne. Why na niya respeto ya? Di ba? Kung ako sa simbahan puntatan nyo na, suspindihan nyo ni anay. Seminaran nyo niliwat. Kay diri sa kalibutan, ang pinakauna nga relihiyon sa kalibutan, Katoliko. Kag kon may iban nga relihiyon, way manaya ginasuyaan sa Katoliko, inyo manay pangabuhi. Pero nga naglabot sa punto, yung Katoliko, sagin nyo yung kakontra, yaman. Yan kung mag-simba ka Action Henry, sa Katoliko ka Action Hands, no? Hindi ka Katolik, ha? Born again ka man? Ano? Magsimba kaya sa Katoliko, hindi ka kabati isang pare, yang sagi ka wakal against sa iban nga mareliyon. Di ka kabati, di ba? Yayawali lang ginaiyaya. Pero ang iban nga simbahan nga muna, hala kasagi hilabot ang Katoliko. Ano gidyang sala sa taga-Katoliko? Kihambal nila sa Katoliko yan, simba-simba, damo to dumuloon nila, o kung tumuloo, pero tapos simba, muni-muni. Di ba ilang gasla yan? Action firing line. Kaya nga ikaw ang imong kung ikaw pastor nga nag-preach, ikaw nagapalapnag sa maing balita, sigurado ka nga ang tao nga ginamaymayan mo na maluwas ginasla. Di ba? Ikaw ganun mismo nun, di ka sigurado nga maluwas ka Action firing line. Gaya nyo kung mga pastor gani, labi na gining isa ni nga yatis paglantaw kung ginlapak-lapak yung Santo Niño, do ka nami kwao ng Santo Niño, man kagi bagnos, mas nawong yung black. Action firing line. Nagpropangayo, patawad. Pastor, ang patawad mo ba tunon ginaya? Sinugid abi kita, ako, nga isa ka miyembro sang Katoliko, nga hindi magpatawad sa imo, patawaron ginaya. Aran sa Biblia, Action Hands mo, pangayo sang patawad, patawaron. Di patawaron Pero tiyang pagdula mo respeto sa Katoliko, labi na gid. Bisan hindi na lang sa Katoliko, sa Santo Niño na lang. Dumudlay na to panason. Action firing line. Sagi mo gikahilabot niyang Santo Niño man. May man na pangilabot sa imo da. May tagiyaman ng Santo Niño. What if may karon ng asawa mo, pastor? Hilabtan sang iban, tii mo na, di kayo magwawaw, pastor? Action Brian Borden. Action firing line. Awan na pinaka-classic example, asawa mo. Ang Santo Niño, do pareho lang nga tidra na matawag naton mga tiyas ang Katoliko. Nagapanagiyas na Katoliko. So nag-react subong ang mga miyembro sang Katoliko matapos nga ginlasak-lasak mong Santo Niño. Di ba? Tido ka ngayla na nga sa kwan bala sa puluyan. May gamit ka da ginhilabtan sang iban kundi nangakig at tagiya. Action firing line. Di kon say mo pastor, ang asawa mo abi ginhilabtan sang iban ginsalom-saloman da abi. Basi maglumpiga ka, pastor? Action firing line. Amo lang nakasimple, pero i-replay ko na karon na mga patawad para at least batiyan sa publiko, blangan nga nangayo, kagin man patawad, pero ang Ginoo, doubt ko magpatawad. Uy, balo, iyan na to ya, kay may matak balo. Kung nakadlawan talang ni, pero prangk ang istorya ga, langot yung dughan ko yung makitaan yung Santo Niño, ginalasak-lasak. Action firing line. Pagkalain, gidyalan tawon, do sobra-sobra, hindi nyo pagpatam. Kay base, bla, diri maglabot ang disaster sa aton, ay, sus ko Ginoo, sila lang, hindi lang kami. Action firing line. Las 8:40, con las 6:48. Pating simbahan, pastor, gakalamita ba? Ang simbahan, way ginilabot, di. Ay, mali, man isang born again, dire, ikaw malay sa kadamon, sang pastor, ikaw man lang naghimo, sini, ikaw lang gidya, pastor. Ang simbahan nyo, way labot, di. Pero nangayo, patawad, ang basiban, okay na to, kaya nangayo man patawad, at okay. Batunon gina yung patawad, way gina problema, patawad Pero ang tawag natin, bla ang damage, bla tapos na, napilasa, nakabudlay ayuhon mo, nakabudlay ayuhon. Kung ako gani kay pastor, siya na lang mismo gani, i-suspender yan kaugalingon po, para delikadisa lang, bla. Action firing line. Yatis pastor Timo, dapat magpalapnag ka sa maing balita, hindi kayo magpakita, kaya nga, sagi mo kadamula yung ibang nga relihiyon. Action firing line. Di ba? Tisa dira pa lang ang miyembro ni pastor, pati pa kamunis iya, Action Hands.
Kung ikaw miyembro ni pastor, ang ginhimo, ina sa ibang nga katoliko, o kung sa ibang nga relihiyon, mapati ka pa sa ginasugid dyan. Hindi na eh. Action firing line. Oh, mga miyembro, ay evaporate na kamo, temprano pa. Ngita na kamo ibang nga relihiyon, kung pwede. Action firing line. Puwerte, no? Pero daw duro-duro ko yung kilala nga pastor. Puwerte ka mo, kilala ko pastor. Puwerte yung mga mabuot. Kaya mga pastor yung bisan ano yung katabo sa palibot na yung anong relihiyon, ang hambal nila iti ila man niya pagtuo. Ila man na style sa ila pangamuyo. O, ila man na style sa ila sila the way sila mag-approach sa gagalingon nila sa ila nga miyembro. Paano nila iplastar ang baing balita? Damo-damo kuya kilala pastor. Hindi kangay sila daw amo lagi ning isa gruya nga daw lapaw ni siya. Di niya ginkuha ning seminaryo ni man. Oh. Ah, di ba? Pastor, musta ka da? Firing line. Sige, balikan. Balikan tani karon, ari ba niyo natabo dito sa Kawayan, duwa ka tricycle nagbungguanay, driver nga isa, patay gid. And diri sa BCPO ti porting linagsanay gyapon sa illegal nga droga kahapon napalagyuhan pa si Lieutenant Colonel Espinido sang tatlo ka mga target niya. Way nagkaladakpan ti subong way na di siya sa Bacolod. Ari man porte man nga balita kundi ang balita subong 2019 iyang novel coronavirus. Ning isa bala ka balaligyaan ining Unitap. May nagalagaw nga information nga mayara ko no sang may tao ko nang infected da sa nga Unitap manager pa. Kay may bag-o ko no? Pero ang taga Unitap nagpagwa sang statement nga wala inasang kamatuuran. Diba si Obra man ni sang Unitap la para magsikat pagingalan. Action Brian Borden. Action firing line. Pero may malang nga naka-prepare man kitay, no? Way ko na sang coronavirus diya sa Unitap nga mga kabalokati mga chinchik-inchik ina sila. Ang ilang mga baligya da. Di sino man yang tunto naghimo-himo ka istorya nga hambal nga di ka mo kanay magpamakal sa Unitap kay ang manager nila da, ang iba nila ng opisyal da nag-inabot talento sa may Wuhan, China kuno. Ay nano nga sitwasyon niya man. Pati negosyo sang ibang ipangilabtan nyo naman. Action firing line. Tambal sa Unitap, nagpadala sang mensahe sa way sang kamaturan, ina. Pamakala ka mo itong yapon, brato, ito Unitap Directionens, di ba? Samtang, unang Linasan Festival sang Barangay Takuling postpone bangod sa pamahog yapon sang coronavirus. Kadamo gid subong sa mga aktibidad nga nagkala disgrasya bangod dito sa Baguio ang ilang mga parade to ay nadayon. Bangod sining coronavirus. Mga bisita sa prisuhan nga nagadala sang kontrabando para sa mga priso, papanaugan sang pinalidad tob-tob 5,000 pesos matapos aprobahan sa sangguniang panglungsod sa syudad sa Bacolod ang ordinansa. Negros Occidental Tourism Officer Man Sinares, Tourism Development Department Western Visayas Head, mag-umpisa sa Miyerkules na mga ka-aksyon. Action firing line. Balikan ko na karon ang mga dalag ko nga balita makaksyon diriya sa lokal. Standby lang kamo na kay plaster aton tanan-tanan. Labi na gining pagpangayo patawad di pastor sa social media nga daw tutoy man sa galiwa. Daw Santos man sa aksyonen tapos siya kalapak sa Santo Niño, siya subong daw Santos man pero hindi gid pwede mag-Santos. Action firing line. Aring mga dalag ko nga balita sa national sa aton sa nga pagpangalagad subong gabi ang dumdumanyo ni si Kwan. Dumdumanyo ni si Brigadier General Nolasco Bathan, no? Dumdumanyo to ang Black Nazarene to bala, nga may isa ka reporter sang GMA nga ginsubmitan niya sang cellphone while nagakwa sa video. Amo ni si Bathan mga kaksyon. Gin-relieve na siya gikan dira sa Southern Police District dito sa Metro Manila. Matapos nga lawlaw ang kampanya niya kontra sa illegal nga droga, mga kaksyon o kon illegal nga sugal. Action firing line. Yamo ni siyang ginatudlo nga naglasnit sang cellphone sa isa ka reporter ti subong na disgrasya kay ginpasaylo anay, ginbutang anay sa mga lugar nga didto kalaplo pahuway kala sir. Bangod nga ti waygid pigadong performance niya basi waygid gurugagiho basi ka pulong kuon lang masagad pa siya mang lastnit cellphone sa iban. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaksyon, ang House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salcida
nagpasar sang House Bill 6219, Affordable Medicine ini Medical Equipment and Supplies Act mga kaksyon. Ang tinutuyo amo nga panubuon ang presyo sa mga bulong ka mga medical equipment sa mga drugstore. Timayo man ang ibandan sumong daw gasolulubra wala na sa ginasuggest balang nga retail price o kung na SRP bala sang DTI. About yung cover nisa sa DTI, don't know. Pero tikon lang tawon mo gid bakal kabulong. Oy, sa piyak to ang presyo lain, sa piyak lain. Duway ka plarihos. Action firing line. Yari mayari na sang kuano House Bill o nga 6219 kabay pa makabulig ini kay kabalo naman ka kung gabalatian ka pagkatapos ang bulong gasolobra pang presyo kung dugang niyang nervyos kay balatian mo. Samtang kung anong lapnag sang coronavirus mga kaksyon karon sa bugos nga kalibutan ang African swine flu man naga-intra man dito sa Davao mga 200 ka baboy man to nagkalamatay bangod sining ASF nga ini dito sa Benguet gini nagsuspender nagban naman sa pagsulod sa mga baboy man to sa ilang lugar. Action firing line. Porte nga sitwasyon way man ga pabilin ining kuan nga ining ASF nga ini sining coronavirus mga kaksyon. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Update kita gamay sa corona makaksyon virus masobra na aksyon an 600 no ang nagkalamatay no. Grabe na ko mag-exact figure hatag sinyo. Basta sobra na 600 tanan ang nagkalamatay sining coronavirus dito sa Wuhan, China. And lakip na diri ang sa Hong Kong kag ang diri man to sa Pilipinas mga kaksyon pero way to siya napatay dito to sa China gyapon napatay. So damo na no, grabe no. Isa ka bulan pa lang kag 7 ka adlaw more or less sa nag-start ining coronavirus. December 31 mga isa ka bulan kag 8 ka adlaw ang nakaligad. Sobra 600 na ang nagkalamatay. Sus ko Ginoo. Nando nga sitwasyon ini nga 30,000 na action hands ang infected sini. Grabe no. Kabalo kami nabasa ako, I don't know if correct ini. Basta may isa ka nurse abi nga nag-reveal action hands ang napiktuhan gikuno sining coronavirus. 90,000 mo. Nan, tiara pala sa 30,000, 90,000 kuno ni ang naigo gid sa coronavirus. So kabay pa nga hindi ni matuod nga mga information nga ginuwa ni subong mo. 90,000 kuno. Ay grabe no. Bilog nga kalibutan pero ang didto gid may pinakadamo gid sa pungsod China. Labi na gid dra sa may Hubei, sa may Wuhan City mga kaksyon. May isa pa gid ka pang information kani nga gina-check ko ni kung matuod diniti malaw ay katama no. Di ko lang pag-mention so kay ginasigurado ko pa ara ni sa news gini kung matuod ni purting sakit i-off air ko lang karon hambal ko sa inyo isugiran ta kamo kung matabo ni aksyonan kaluluoy nga mga tao ni dito sa Wuhan, China. Sugid ko sa inyo karon. Anyway, sige, ang update naton diri sa pungsod Pilipinas 215 na ka mga patients under investigations ang gina-check karon diri sa aton sa Department of Health around the Philippines mga kaksyon, 57 din negative na. 155 padayon pa gina-check ang ilang sinig galingon. Anom diri ang way nagpakawarantin iya winunto kanong pinakarason, ano? And atong duha ka China sa Hong Kong to, din to nga lugar daw nag-negative na to sila. Una, negative ato sila sa coronavirus. Baylan kay daw may iban iya nga nagaayo balay do di gid mataman. Ato ang 39 years old nga naglabay sa Cebu, nagpadabagite kag pa-admit dito sa may Metro Manila maka-action isa ka Chinese national, nag-negative na to action sa coronavirus pero napatay gid ang partner niya mo to nagpuli dito sa China, no? Ang partner niya nag-ayo siya. So meaning may ara sang makabulong pa sining coronavirus. Kay hindi nito sigurado galing kung coronavirus gito symptoms lang. So nagbalik sa normal ini siya, ining 38 years old o 39 years old ng isa ka Chinese national. So do maayong development mga kaksyon because nga may ara sang mga everyday nagasaka tod ang mga gina-monitor nga mga tao. May nagaka-discharge man. May nagaka-discharge man meaning gakabuhinan man sila. Sa mga buluthuan, ang Department of Education nagpalayag nga tanan nga mga field trips
pribado man o kon pampubliko, ipaiway nyo na anay. Ha? As per advice iya sang Department of Education. As per advice sa Department of Education para malikawan sa mga kabataan nga magpadulong sa mga lugar nga ti posible may mga nagalagaw mandabla nga mga dumuluong bla nga ti halin dito sa amo nga mga pungsod. Sundon ta gini nga mga panugyan kay para di sa kayuhan naton tanan-tanan. Samtang 45 ka Pinoy halin iya sa Hubei gid mismo province dito sa pungsod China ang mag-aabot diri sa pungsod Pilipinas buwas nga daw. Hindi sila mag-aabot dira sa may Clark International Airport pero hindi sila pag-ipaagi action hands sa alagyan sang pasahero. Dito sila pagpadaog pa lang nila dito sa may airport mismo. Pag down pa lang sa aeroplano, pagtupa sa aeroplano, dira na lang sila asta. Pasakyon sila sa bus kag dalon sa New Clark City kag dito sila i-quarantine sa sulod sang 14 dias mga ka-action. Action Firing Line. May manik kay ginaideahan sa buong gobyerno ang World Health Organization nagligad nga semana nagsaludo sa gobyerno Pilipinas sa hugot nga pagbantay siningen COVID nga ini kag way gid tuman nga naglapta abi no nga amo ni ang sitwasyon subong mga ka-action. So pangamuyo lang gid gihapon kita no, pangamuyo lang gid gihapon kita nga ining mga gina-monitor subong nga may ara sang travel history maging negative lang gid ni sila ya. Maging negative lang gid ni sila. Actually, ato napatay gid di sa ato, may napatay nga isa, hindi to coronavirus kundi pneumonia. Pneumonia, tido ka okay man ano, pero ang mga sintoma abi no, ang sintoma kit-an nila amo ning ginagakatabo dito sa pungsod China mismo. Amo tang natawag naton blang sakit ulo, daw hindi ka kaginahawa maayo, pagkatapos sakit imong tutunlan, ginaubo ka, ginatrangkaso ka. So mga sintoma nga nakit-an nila. That's why nga ginapaidalom sila sa monitoring para ma-sure kung in COVID ini o kung hindi mga ka-action. So pasalamat kita, so far diri sa pungsod Pilipinas, daw ay gidi masyado. Gina-monitor gid lamang ini sila. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang sa La Carlota, may naglagaw man tong information action-an. Nga may COVID man to kuno. Nagpagwa statement ang La Carlota, why na sa kamaturan. Pabasa ko na yung karong action-an, or ako na lang basa. Karong may statement din action-an, halin sa La Carlota. I-check na sa aton nga, kaya arada, kabalo ko busy ka, basi ma-check mo da. May statement ang La Carlota, direct government, nga wala sangin COVID, dira iya sa La Carlota, kung kinsa man pod ka dinha do nga nagpasuroy-suroy aning mga fake news, untakin nyo na palihog, kamo mismo gahadlok kabos ko glingon nyo. Action Firing Line. Pamati kamo ya sa otoridad. Wala nagyapon, pamati kamo sa otoridad. Nagaproblema ng gobyerno naton kung paano ni pugnan ang coronavirus, gadugang pa kamo yung problema ang fake news ni. Action Firing Line. Amo na dapat ang una-una, onyo na-enjoy kamo nga mga tao, nagasinala-sala sa pagpamakal sang face mask nga ini, kung ano na lang, tapos ginapamahalan pa sa ibang nga mga nagabaligya dira para makaginansya iya. Action Firing Line. So hindi manami ina. Anyway, sa La City, DOS Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action Firing Line. Antes pa naman tanan maka-aksyon nga bolyada naton sa aton sinibalitan, pauna ko lang replay niyo. Actually na-replay ko rin sa nga hapon with Action Marlon Hinavia sa Action Balita Afternoon Action Reports Afternoon Edition. Pero tonight suliton ko lang ang confirmation ni Police Lieutenant Colonel Ju.M. Malong, no? Ang spokesperson iya sang Pro 6 sa pag-relieve kay Police Lieutenant Colonel Jovis Penido diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon do nakibot man kita gani kay kagabi inang tawag naton kagabi nag-strike pa ini siya mo nagpatigayon pa ni siya sang ginatawag naton iyang kampanya kontra illegal nga droga diri sa Bacolod. Nakapalagyo pa tong 3 ka mga target nila pero subong kibot kita yang pangalan niya isa lang sa madamo maging pang reassign mga kaksyon. Aring confirmation ni Malong angot sini para at least kompleto nga aton sining pagpalayag subong iyang gabi kag makabati kamo dira kag ini hindi ni fake news matuod ini nga balita mga kaksyon. Action Firing Line. Pulod ma'am.
Yes, sir. May ano na siya, relief order na siya. Pero ang issue is national headquarters naman. So, ang order is February 5. Ang effectivity niya is February 5, 2020 man. Anong rason, ma'am? Wala kami, sir, kabalo kung anong rason, sir. Ang ginhulugan na kami order. So, hindi naman at kung anong rason niya ang agin i-assign siya. And by the way, sir, ang iya nga, bago nga unit, subong under na siya sa OC-PNP, Office of the Chief PNP. Dito sa Campo Crame, nagid. Yes, sir. I see. Sino nagbulo siya di, ma'am? Wala pa kami, sir, issue ng order sa mabulos dira. I-check ko pa with Sir Binyas kung mayroon siya ibulos or kung mahalin pa bala diri sa region. Kay ang order nga, nido ka ginalang siya naman na baton. Ay, dasig lang, no? Bali, kagapon, ginkuan, tapos, Action Firing Line. Okay, amo na nakalipot kay mismo si Malong, gani daw kalimitado man sa information. Siling ko nung rason, ma'am, kung agin akuha siya diri sa syudad sa Bacolod. So according to her, nga why siya ideya, basta may relief order gidamang. I-check ko bing patrol ko na kaistorya sa Action John Diaz kay Police Colonel Henry Binyas Abi. Actually, nabasa ko ding padala na Action John and someone nag-inform sa akon kasi si Sir Binyas ko nung di maghatag sang statement regarding sini. Kiti sila mismo no na kibot man wala ideya ding BCPO. Pero daw naka-istorya na yung Action John kag si Sir Henry Binyas, alang-alang patrol, balikan talang karon. Sige, kaya patrol, kaya padulong sa BCPO to check tani sa sitwasyon mo. No? Kung masibla mabdan pa to nila ng sitwasyon, basa mo na initial nga palayag, why mas laka istoryanay na sige, basta ang initial diri, nga hindi lang siya mag-istorya anay si Sir Binyas angot sini. Aksyonan, good and aksyonan. Sige, check ko na lang yung official diri sa syudad sa Bacolod, Abi. Si Vice, diri lang ta kay Vice Abi, na? At least makakuha kita sang ideya. Kadamo gid sang nagkuan, no? Kadamo gid ya sang reaction kay pastor mo. Pastor. Sa pila ka libo nga basa ko action hands sang mga nag-react na sa post naton. Away gid mi nagpabor kay pastora. Puro buyayaw iya. Tiyan mo ni nagkuha iya. Buyayaw. Puwertek sakit iya nga buyayaw. Ti ayhan mapapatawad pa tong mga tao to nagbuyayaw sa iya. Online sa firing line. Pero daligid lang, we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good evening. Yes, Action Brian, mayong gabi man siya itong tagpalamat. Pasensya gid sa masako mga time, Vice. Anyway, si Police Lieutenant Colonel Jobis Pinido ang ginrelieve na diri sa syudad sa Bacolod. Any reaction sini, Vice, or may ideya ka mo sini? Well, personally, I was surprised, no? Yesterday, pinag-meeting pa kami. Then, after that, sa gabi, may operations pa siya. Why ko kabalo sa region? As to his relief. But ang action ni PCPO will continue their campaign against illegal drugs. Yes. So kahapon, sir, sa gato bangay ka mo, do ka namin ibisang meeting nyo regarding sa kumpanya yung kanina sa Bacolod, ano? Yes, in fact, nag-discuss sa ganing sa iya mga request or mga needs. So, ano paglantaw mo sa Vice? Medyo may, may kakulangan na or di same ang gyapon? May mga nabilin, madi nga kapulisan gyapon, ano? Well, ang aton yung BCPO, in fact, excellent yung performance nila. Why pa siya kasulod? The fact na we were recognized as the best police station sa Western Visayas. Ano na siya? Validation ina na ang aton DCPO is performing well. Pero sa paglantaw mo to, Vice, ang panahon niya nga ari di siya diri, asod-asod nga mga buy-bust operations, may pamulong-pulong pa siya. Dako gi man na nabulig, Vice? Walang pulong-pulong yan sa PCR. But ang niya campaign na ako sa grassroots, dako na siyang project.
So nakabulig-bulig man to Vice, no, nga nabuhin-buhinan ang mga alleged abing nga nagabaligya kag nagausar sa illegal nga droga diri sa Bacolod. Dako gid. Na may series of pangkabulan, meeting, education, dako. So, anyways, pura itong gamitingan nyo kahapon, Vice, padayon atong gihapon with Police Colonel Henry Biñas, ano? Sige gyapon yung campaign sa aton DCPO with or without Colonel Espinido. Ang imo Vice sa nga panugyan sa mga basang iba nag-enjoy na bala kay Dos Espinido to kay kakulbaan gid nila. Anong panugyan mo liwat sa mga users kay mga traders sa nga illegal nga droga dis Bacolod, Vice? Well, the same appeal, the same campaign to stop and reform. It's another livelihood. Hindi pa daya. Kaya pagka lakat ni Espinido, may mabulos mo na. Correct na. So hindi lang sila dapat magkampante. Mambalis labi, okay, why na si Espinido di? Daw mo na blaka, Vice, Yes, correct yung action ko. Sige. At least may ideya ka na tonight. Vice, salamat gid na damo nga salamat. May gabi ka mabuhay ka, sir. Yes, thank you, Gid. Sige, sir. Salamat, sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Firing Line. There you have it, mga Action Vice Mayor Elcid Familiaran. Ti sa siya do may araman o kun wala si Lieutenant Colonel Espinido ti ang kampanya nagapadayod man sa gihapon. Hindi mangin kampante ang mga managbaligya kag nagagamit sa illegal nga droga kay padayon yang kampanya sang Bacolod City Police Office with support of course sang lokalidad sa Bacolod sudo kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Sakto na, sang way pa man di si Espinido, to diya ang kampanya, di daway naman niya untat. Iya mo, di sa nagsulod di siya, na dugangan pagid ang pwersa. No? Pero subong ang pagsalig naton sa PNP sa Bacolod di same. And kabalok kita ng kampanya, nila palariho mo lang. No? Kamay pa, no? Hindi, mga utod man naton dira, hindi gin magkampante ka mo. Nga wala na ding celebrity, kag very controversial nga kuan nga PNP or si Espinido, yang balka mo maligya naman taliwat, enjoy, way na din nakakulbaan. Hindi magsalig, kay ang nagkalabilin di, basi way takbalo, masobra pa na isla kay Espinido. Nagapasulo simple lang ini, way mas launtat di nagpanay di, with or without Espinido, tuod ban mo. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. So, prangkang istorya, may initial talks kami kay na ni Vice Mayor Elcid Familiaran, kita nag-inform sa iya. Habalibaw, way ko kabalo kung way ka na nawag daw, way kami ideya nga sa Espinido, gali naglupad na sa Kampo Krami. Action Firing Line. Kung naman mga kampanya, gin-meeting nga nila kahapon with Councilor John Gamboa Jr. and iban pa nga mga konsihal naton, so siya ti padayon to ya. Hindi to ya pag-untaton, sige gihapon ato. Kaya ti, pareho malang kampanya, laway man sang naglain, abi. Action Firing Line. Ano mga istorya man ta kay Police Colonel Henry Biñas regarding sini, pero hands up siya anay, kaya na-shock man siya gani mo, kibot man siya gani mo. So walang ko anay may mga statements siya ginpagwa nga hipos lang siya na regarding sini. Okay, tsindihan nga natin sitwasyon sa nga ton sini nga Police Colonel o konda Director sang BCPO, kaya tinamin ato tanang ila sini nga pag-updanay. Action Firing Line. Bayan na to updanay lang Espinido nga do, imagine mo doatos na nagpumulong-pulong to sa may barangay Doso, nagligan nga adlaw interview kutubla kay Biñas. Dako, okay na to sang company nila nga duwa tani. Nag-upo na tong pwersa pagin nila. Uy, nadula pang isa. Pero may nabilin pa diya. Damo pa di, sobra pa na. Action Firing Line. Kwanta mga reactions, boss, nga adlaw, kung karon ang mga traders kung may mga traders, daksyonan sa illegal nga droga, nga kung anong hambal. Action Firing Line. Basta may direct contact kadaksyonan sa mga drug group, diris Bacolod, kag Negros, abe. Nga pwede makahambal nga, hati, kumusta? No, okay na, may na si Espinido. Nagkakulbaan to Gatalalambling to na niya sa Misamis, sa una to, kag sa Albuera, Leyte, to bla. Mayor to tumba ya. Kag sa painchinde ko gabi sa meeting nila daw may ginpresentar pa to nga mga ngalan sa mga opisyal to. Ano mga barangay lang to mo. Motong kululbaan kung sa raisin. To mo. Ay, grabe. Last 7:14, may nag-text sa koneksyonan, nagpalityon,
Pagkabati sa Aksyon Radio, wala si Espinido, nagpalit yun. Say, salamat. Action Firing Line. Sir Espinido, kung din ka man, please lang. Appeal da kay Duterte, balik dis Bacolod. Action Firing Line. May nagapangita diya si Ima. Walang tabisahan, na ibla. Last 7:14 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-commercial ko for a while mga ka-aksyon. Pagbalik ko, ang ginahulat ninyo nga pagpangayo patawad ni Pastor paagi sa social media. Sa iya mismo nga Facebook ang ngalan ni Pastor si Christopher Negali, no? Si Christopher ni, di ko lang pagambal pilyedo, pero nalawag na ni pilyedo aksyonan di bla. Oo. Arada nagapangayo sa patawad, ang ipabati ko sa inyo tingog lang. Pero ang itsura hindi do naluoy man ko siya gani nga daw amo na bla. Do nakupos bla. Oh, do nakupos. Kabay pa nga ang sinseridad ni Pastor sa pagpangayo sang patawad gikan sa iya sini alibuturan. Libitura, grabe no? Alibuturan sang iya tagipusoon. Sa pinakasulod ginto bla. Kay ba sa ibla sa bibig kag baalan ni Pastor pero ang tagipusoon niya pamugong bla. Action Firing Line. Last 7:15 pagbalik naton, promise i-play ko na sa inyo. Objective, balanced discussion. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ito.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalangan palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 7:25 na. Aksyon Firing Line. Ang mga balita naton unang imbokada kay nadulong isa aton sang May TC kay sumuman Zanton Plus Herbal Capsule. Amaning duha maka-aksyon, the best ini nga combination para karon pang laban sa naman nga size sang balatian, labi na gid sa mga nagalagaw iya nga mga viruses karon nga hindi na naton maintindihan. Amo ni ang Zanton Plus Herbal Capsule subong ang May TC. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Nonoy Tahunes naga-monitor na and araman si Valencia Kenneth. We have Tintin Sogon Brillantes. Good evening, Sir Brian. Tamyalan ko no Brillantes family sa kay Orik Sogon kag Lula Consing. Doria sa may Purok Marang Mandalagan. Jeffrey Rodriguez, good evening, Sir Brian. Tamyaw niyang kuno si Mayor Irene Montilla kag ang team Vamos Isabela naga-monitor man. We have Inting Biboso, no? Highland kuno dira sa Myceline Homes, kang classmates niya sa G. Lopez Haina Elementary School, ang class 72. Jody Florentino, good evening lang da Alston Bry kag sa nagapamati sa aksyon diri sa may Bacolod Homes, Royal Alihis. Salamat gid. Christian Roa, may gabi man. Ronilo Oniate, salamat man sa pag-monitor. Highland kuno sa pamilya niya, Barangay Mansablay, Isabela, Negros sa Oriental, Occidental, Oniate family. Si Madam Imelda Hamilo Bangguanga Araman, Fernando Lombre, Sir, good PM, Liog lang tamyaw San Day Jovet, Lombre, Leia, Lombre, Nene, Midel, Tanan, Dakotan, Dako, Silay, City. Mary Grace Eugenio Fermin, si Kativer Araman, Imbon Jucampo, kag si Pitong. Salamat. Jolly Ams Araman, Lister Poras Met, good evening. Cabrillos MC, good evening, Sir Brian. Sana kunin na ni Lord. Paul Spat III, salamat. Kevin De La Cruz, good evening, Sir Brian. Tamyaw ko lang si Nanay Antulang. Pirmi, pamati si Nanay Vicenta De La Cruz. Salamat. Sige. Si Chicks Adams Araman, nagamonitor sa Kisay Subong. Si Julie Ams again, ang disaster nga mabot tani sa iya at kagalingon ang Mirisi Kagaba. Kilatan ka tani. Ronilo Mausay Lorenio, salamat man. Christian Monterde, Ronquillo Simeon, good evening, Brian. Ari monitor si ni Eva Harovilla, proud OFW fiancé ko. Halin sa Riyadh, Kisay. Salamat. Niel Sarona, Elsie Rak Karaikli, good evening, watching sa Riyadh. Ay daw sa butahin niyang imuho. Kadako sa ngalan sa Aksyon Radyo, butangan mo sang lain nga ngalan. Yan na naman timoy. Budlay sang hindi blatanga nga mapagtanga-tanga mo. Action Firing Line. Last 7:28, daligid lang. I-replay ko lang yung tingog ni Pastora. Si Pastor Christopher Inisya. Mga ka-aksyon. Amo ni siya ang nagtapak-tapak sang Santo Niño. Gintampalas niya ang pagtuo sang Katoliko. Action Firing Line. Aring pagpangayo ipatawad pamatian tas Pastor Abi. Pastor, ang wali mo. So, mayong aga sa tanan, especially sa mga Katoliko kag aglipay nga ako gali si Pastor Chris, gapangayo gid sang kapatawaran sang ginimo ko sa paglap revolto nga gingguba ko ang inyong parts ng pagtuo. So, yari ako nagapangayo ito sa kapatawaran sa bilog ng kalibutan sa tanan nga na-hurt sa paglapa ko. So, nagapangayo ko sang patawad sa inyo tanan. So, alin sa akong tagipusoon nga ginapangayo ko nga patawaron niyo ko. Kag ang nga pagpatawad alin sa akong tagipusoon sa inyo kung na-hurt makamutanan o ano man ang na obra ko
tungod sa ginapatian na kung tanan, ginapatian nyo, ginapatian ko, so gapangayo ko sang kapatawaran. So amo lang naman bawat inyo tanan nga peace lang kita tanan kag magutod lang ta sa Ginoo kag tindugan ta gid ang Dios kag wala na dapat sang may matabo pa. So gapangayo ko sang kapatawaran sa bilog gid nga leadership sang Katoliko sa diocese or sa tanang aglipay at church da nga tanan nga nga nasakitan gid kapangayo ko sang sangalin sa tigpusoon ko sang kapatawaran sa inyo. So salamat gid sa inyo tanan kag patawaran niyo ko sa tanan mga leaders ninyo tanan kag sa tanan nga pumuluyo sa bilog nga Katoliko nga mga member. Forgive me, kapangayo ko sang kapatawaran. Ako gid si Pastor Chris Gayuba. So salamat gid sa inyo. Salamat gid sa pagpatawad nyo. Subong kapangayon. Ako kaginabaton ko na ang inyong kapatawaran. Thank you gid sa tanan. Salamat gid. And God bless you all. Thank you. Sure, Pastor, ha? Action Firing Line. Basi jokes lang ng imo. Dogang ising-isi ka pa, Pastor, kapangayo kapatawad, daw ay sinseridad, ha? Basi naglalahog-lahog ka lang, di mo paglawag-logan magpangayo patawad kay dito kayo dapat mangayo patawad ginis Ginoo mo. Oh, ang tao kita ya tao lang kita kahapos sa aton magpatawad. Dito ka dapat direkta gid sa Ginoo patawad sang ginhimo mo nga pag lasak-lasak daw kaangay iya sang talamnan bala nga gina lamutak mo kay tamnan mo bala ka sag ano na ka humay bala. Oh, ginalina siyang Santo Niño may mga ginawakal pa siya against siya sa Santo Niño siya amuni. Hindi ni naka thumbs up pa siya, no? Siya muni di nakaluwasan na muning gadala sa atos ka lalatan ni ho. Pastor, mas maging chindi ko gani, do former ka man ganing San Cristan mo. Oh, di mo na natunaan mo, bunano man kay bata gamay ganing way pabuot, balo ganing maglantaw kung sino ni Santo Niño. Kita Santo Niño, gakatahap ala ka, kwan ni ho. Basta kilala, Paula na gano'n na ito, ani pastor siguro, na? Inablang nagsulolo, bragid o kung kulang sa ihibalo si pastor. Action Firing Line. Then sa duwada pastor, lapaw, sobra o kung kulang ang imo ihibalo sa Biblia. Action Firing Line. Kaya ang Biblia, action hence, wala ini ginatikal. Kung may ideya kay i-share mong imo sininga knowledge about Bible, hindi kay itikal mong hibalaan mo. Kaya nagatikal, hindi inamatuod. Action Firing Line. Si pastor, feeling niya daw righteous, so the chosen one. Hello? Action Firing Line. Who you? Action Firing Line. Oh, ti ano? Ang mala nang akon. Kay kakuyag langot gidyang buot ko mo. Kaluluoy yasang natabo gidyang mo. Prangkang istorya. Oh, kung may ginalain kaya buot pastoryas Katoliko, itagob ina. Kung nakitaan mo nga do hindi amo ang panimbahon sa mga Katoliko, ipangamuyo. Pwede ka lang ginahambal nga Ginoo, ang mga Katoliko, ginapangamuyo ko sila nga kuntani, amuni luwasaman sila, kay amuni, do hindi ginaamo ang ila sini nga paghimo sa pagtuo sa pagsimba sa imo. Imo yang ginpakita mo yung lasak-lasakon yung Santo Niño. For what? Why kami naghambal yung Katoliko, yung pastor nga inang Santo Niño mo nang ginasimba namon? Replika ina, kay wala kita kakita sang tuntuod gayet sura sang mahal nga Ginoo kundi espiritu replika ina. Oh. Ang nagaluhod daw ay naghambal nga dira tanan ginadangop lang replika lang ina nga nagahambal ikaw feelings ang Katoliko nga siya nang ginahambal naton pero hindi ina siya kundi replika kundi espiritu sa gihapon. Action Firing Line. Diri sa Bacolod Action Hands kundi may new government center kita. Layo ato to sa Villamonte sa may Kakugnan ho. Pero ginhimo sang syudad, naghimo replika sa may plaza para mag-abot di mga dumuloong, mga domestic tourist naton, international, may replika nga halantawon, ay, amo nagla itsura sang NGC, o isla ka kadto sa NGC mo, natutuod ng NGC, kung sa replika, may imagine nila, the same pastor. Gets mo? Action Firing Line. Ay karon walihan, nakakaron. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Kagamay sa nahibalaan ko sa Biblia, hindi madalom, pero pinaka-basic na nabalaan ko nga magtuo kita sa mahal nga Ginoo. Kag kung magtuo ka sa mahal nga Ginoo, hindi ka magmanghilabot sa ibang nga tao. Action Firing Line.
Amo na kasimple, sa giginyatika lang nabalaan na sa Biblia, siguraduhon mo lang pastor nga magtupa kag itos langit kag hindi sa impyerno. Action firing line. Teto pagtampalas mo to sa replika sang Ginoo, ang Santo Niño. Gaduha-duha na ko to kung din ka madiretso action hands. Action firing line. Ganag yung Ginoo, kabalog niya magpatawad. Basta mangayo kay patawad, patawaron kagid. Habang sa Ginoo, patawaro ang nakasala kay para palariho kamudat tanan. Versikulo 4. Las 7:35 mga kaksyon. Action firing line. Okay na si Pastora. At least nakapangayo sa patawad. Dari flash report ay. Report! Report! May na di si Colonel, Lieutenant Colonel Espinido, pero may bypass ng patrol. Patrol, may gabi. Aksa na Bray, naman ka bypass operation ng Ginpatigayon sa Magkabulisan sa Police Station number 8. Area niyo sang Purok Lirio, wala sa Kop sang Barangay 30, tapay ni Aksa Bray. Dili naman sa salat sang Bacolod, isa din kalalaki ang kilala naman ni kay Oscar Biaco. Oscar Biaco ang alan. Na-recover din mga 3 kapanaba. May isa pang kadako nga sa sayo. Ang suspected sa bume 500 pesos nga kwarta. Kaga may-ari dali ang sambray nga isa ka coin purse nga nagaduag sang orange, no? Ang sambray, no? Mga na-recover nila dali sa area geda mismo karon naman nga gabi. Pinatundri, base makakuha kita sang statement. Ika naman kay Police Major Charles Sever kay Kabalokati Station 8, although hindi na area ka Station 8 ang sumbray. Okay. Pero sila ang nag-conduct nga gabi. Gadula-dula kaksyon dyan. Plus tarabe. Plus start ng patrol, sinimatiniyon, sining bypass operation. Dako-dako na may wala nakaboy mga bulubulto naman to na si platan section dyan, no? Bagid ka dodlaan, gano'n nag-enjoy na ni Sly. Hindi ni Sly na nag-text ako, hindi ka naglitsyon na kamo kay si Espinido, ay na de. Kabay pa, no? Andri kabi maagi sa piyak nato niya communication, kay daw, action dyan. Namating on. Ongoing ring bypass operation yung kinapatigayon sa police station number 8 na may-ari rin ang sa mga sasay. Okay, action an, this action an man, ayo on tabi. Talagid lang, plus tara action dyan, i-hold na ng imo, sining kwanda. May tawagan ka na naman para mag-nami, para matinan sa aton, sining mga tagpamati. May kalaw ay matian nga naga-utod-utod kita. Do pareho lang sa gin-utod-utod nga Santo Niño, gin-utod-utod ni Pastor. Action firing line. Do ginlasak-lasak nga Santo Niño ang agita, no? Anon tani? Ang Santo Niño aksyonan din na to, pwede to maragbihan kag bibalik to. Tod ba? Ha? Hindi na to yan. Pod na to. Kala ka, Pastor. Action firing line. Budlay na. Ay, balikan tabi sa action dyan, abi. Action dyan, may gabi? Yes, so maraming sige po, narito sa area, no? Sinigid lang mga gabi. At ito mga na ang subject sa nga bypass. Mamangkot to siya, no? May gabi. Taga-diin ka no? Taga-30, dari ka mas 30. Ato ga, imo gid man yun? Hindi. Hindi na imo? Wala ka gabi, ano man? Boy. Paano ka niladak pa, no? Nakop lang ko na nila dalan. Gano'n ka ako? Sugat sa ako, Nico. Nagsugat kasi mo, Migo? Ano ka ba talaga? Laging nakop lang ko dahil. Kabalo nga, nagsugat sa simpulo. Pero sa una, gagamit ka, kabaligya ka. Naway man. Sugip lang ko yung kukuligyan. Gano'n ka gasuyop ka lang? Wala ko kuligyan. Wala ka lang kabaligya. Gasuyop ka ng illegal drugs. Okay. Pero saan ka nadugay ka nagasuyop? Nanginay man lang. Pila pa lang kabulan? Doon lang kabulan. Wala pa lang kabulan. Anong rason niya naggamit ka ng illegal drugs? Pero sure yan, ang gamit ka lang yan. Wala ka gadusto. Kung magbakal ka din, kagabakal ka nila, no? Diba? Kinado lang sa imo? Okay. Pero sure nga, wala, hindi na imo? Sige. Ano nga na mo gyan eh? Junjun ano? Yako. Pila na may edad? 46. May pamilya ka na? Oo, sir. May bata ka naman? Doggy. Ano na yung mga gagagmay? Or lagko naman ito? Lagmay sa manog bata lang. May mga bata ka pag bilang isa yan? Saka tuig. Ang isa manog bata? Walang duwa? Gagmay pero ibata. No? Kabalo na to sila nga. Pero ko no? Bisita ka na nila. Ano to? Marang pag mo nagabusang ha? Pwede so may kabusong pagkitilag iya. May kabusong na dakparasyon dyan?
Hindi ang iyang asawa, nagabusong pa. At mga bata, ni mga bata pala ni nadakpan ni ang yabana mo nadakpan karon gabi sa bypass operation dere nga gipatigayo naman sa mga kapulisan sa police station number 8 action Brian. I-check na to ko pila ning estimated market value. Tatlo ka plata, isa ka dako makomo Lunes, to Biyernes ya may bypass ni mga pulisan. Dugin to katunga nila no ang limaman kadlaw kay nasa nga tropa no ara man ang area sa police station number 7 nga nagkadakman sa bypass operation action na Brian. Dugay-dugay, basta mabalikan na ito magkuha na ito sa official statement. Si Police Major Trosimer, ang hepe naman sa police station number 8, hindi pa available ang iya naman nga linya karon nga gabi action tayo. Pero malitali sa bypass operation na rin nga patigayon sa mga kapulisan sa police station number 8 sa area naman sa Proclerio Barangay trying to asunad sa Bacolod. Flash report, ikan sa Bacolod, sa Bacolod Action, John Diaz, sunod sa action sa Bacolod Action, Radyo. Salamat patrol sa flash report. Dako naman tong bulto sa illegal nga droga ho ang nasa kuti naman sa aton sini kapulisan sini nga gabi kompleto kung kompleto ang detalye karon dugay. Action firing line. Karon sa aton pagbalik with Action Marlon hinabiya pero gina-try ko contact action an may kilala kita nga tuto sa pungsod China sini Matinion no sa may Shanghai sila may Shanghai nga lugar sa aksyonan no sa pungsod China. Mangisayon kita dito kung kumusta to sila kay subong dito ang sitwasyon action hands why nagijagwa-guwa ang mga tao dito. Bisan layo ka dito sa may Wuhan, China or China o na sitwasyon. Kinanglan mo gid yang manago kay kadelikado gid. Action firing line. So, i-check na ton karon basi available lang aton sining utod from Bacolod nga dito nagastay subong. Medyo okay man lang to sila pero ang kahadlok grabe gid. Pagbalik naton di lang ko kapromisa kay gina-try ko contact sini Matinion ini nasambit yang persona. Pagbalik naton sa aton sini pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line.
Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa Radio Philippine Standard Time, 7:47 na sa aton sining pagpangalagad. Ang ginendorso naton sa inyo mga kaaksyon, ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod immune system sa isa katawo. Kag subong mayara sila sang Life Extension Coffee Mix naman niya. Ang pinakaunang kape nga mayara sang Vitamin D3 mga kaaksyon sa idalom sang Life Extension Philippines. Imported in iya halin sa iban nga pungsod, paidalom sa maid-id nga pagtuon antes gindala sa merkado. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Coffee Mix, pampabakod sa aton sining immune system. Kadto kamo sa ilang klinika dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street, sa Oloon, handiri amo ning Burgos, Lacson, para sa inyo sining kahapusan mga kaaksyon. Libre yang consultation sa mga medical Action Firing Line. Antes sa report, Action Marlon Hinovia, pang buksan tanan nga aton sini mga mensahe, sini mga tiniyon. Action na Bray, good evening. Abi mo, Action Bray. Ang komentar ko lang na sa pastor, hindi kanugon sang pagkapastorya. Nga manghilabot pa siya sa katoliko nga reliyon, nga katoliko wala man nga komentar sa iban nga sikta or sikta. Parti Diyos man bala ang ginapastoran niya, ano siya? Di ko mabasang iban kay kung brutal ko, di mas brutal pag inang imo. Action Firing Line. Balikan ko mga mensahe, dugay-dugay. We have Action Marlon Hinovia, Action Capital Reports. Action na Bar, may gabi. Aksyon na bray, update sa bayan sang Kapitolyo Provincial kay Taibeng Kaida. Nakasunod kami sa may talatapan sang Provincial Tourism. Kag timing man subong adlaw among katapusan nagali nga pangalagad sang Provincial Tourism Officer nga si Christine Mancinares. Sa Lunes nga adlaw sa ilo na siya sa regional nga talatapan.
wa sa nagsumbray promoted sa kay mas taas nga posisyon kag dako nga obligasyon ang iya sari nga ginseluhan nagsaka kag bag-o nga division action na bray sang Department of Tourism. Tourism Development Department. No, Tourism Development Department sang Western Visayas bag-o iniging tukod. So bag-on tukod pag-operate sini ang ma-head action bray taga diri sa aton. Taga Sagay nimo. Tumandok ni sa Sagay City si Christine Mansinares. Nag-umpisa siya bilang Provincial Supervising Tourism Operations Officer sa tuig 2011 sang time ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. Amo ni sanggin mo no nagligad ni Governor Eugenio Sibong Lacson nga isa ka department head nga naghambal siya nga ma-file sang resignation kay masaylo sa mas mataas-taas nga posisyon. So kay nang opisina talatapan ni Mansinares na tapos siya na panghakot ang mga dapat ihakoton nga mga dokumento kag sa Lunes may officer in charge nga magabulo sa iya nga nagpangalagad man dugay dira sa provincial tourism nga talatapan. Antes ni magpungko si Christine Mansinares bilang provincial tourism officer, ang nagapungko action bray si Jenny Lind Cordero. So pagbiya ni Mansinares, si Cordero balik. Balik siya bilang officer in charge sa time na subong ni Governor Bong Lacson. Damo ning trabaho ni Cordero. Siya ni action brangin pili ni Governor Lacson nga ma-head sang panaad committee. Bauti trabaho sogid trabaho so katama sombray. Kay ang nag-uyat sang panaad committee nag-asikaso sa mga aktibidad angot sa panaad sa Negros Festival. Si Dr. Marialina Sanugal. Okay. Si Sanugal Aksunbray pamuno mga daan sang Provincial Planning and Development Office. So, na buhin-buhinan gawa ang trabaho ni Sanugal kay maka-concentrate, makatutok na siya sa bayan sang PPDO. Now, Officer in Charge OIC, ining si Ginalyn Cordero sa Provincial Tourism Office. Now, ang appointment paper ni Christine Mansinares, nabaton niya na. Permado na action bryce ang Ilongga man, kabalo man mag-Ilongga. Ang Tiglikom, subong sa Department of Tourism, kabalo man ni mag-Ilonggo, aksomray, lingwahe nga Bisaya. Si Bernadette Romulo Puyat la. Yes, Nagdugay ni sa Department of Tourism, aksomray, sang panahon ni Anay Presidente Aquino, ari dalisa. Sang pagpungko ni Presidente Duterte, kinuha na siya bilang Tiglikom. Secretary na gidya sang Department of Tourism. Amo ning maanyag nga tourism secretary, no? So, Romulo Puyat. Kapila na sa Aksumbaray magbisita dari sa Bacolod. Pirmi na di siya. Pirmi na di sa kakadto suran sa Bacolod kag damo na sa ganang Aksumbaray sa kakakilala sa iya. Amo ni gani posible nga si Mansinares way na sa damo gamo pa sa appointment paper ginpermahan niya ang sigida. Kay kilalahay ni sila ni Mansinares ni Romulo Puyat. Kay Sir Romulo Puyat, isa man sa lapit kay Anay Governor Alfredo Marañon Jr. June 20, 2020, ang appointment paper ni Mansinares. Yari siya sa ito sa ring interview kayo na. As Chief of Tourism Development Department. Kag ini nga department will take charge of the tourism planning, marketing and promotion, training needs, kag ang aton nga MICE promotion. So that's meetings, incentives, conventions and exhibitions. I got my appointment already signed by the DOT Secretary. It was signed June 20, but I got the information from the regional director nga nagtawag sa akon January 22, I mean. Yeah, it's part of the challenge that I'll be also
facing magsulod ko sa department man. Prepared me a lot for the upcoming plans and programs that the region will be implementing in the future. So I'll be covering now Western Visayas. Hindi gali Hunyo, no? January, gini na ang ginabot sa lingon. Hunyo na mention ko eh. January 20 na pisahan, ang iya sa ding appointment paper. Lunes na, lunes. Lunes. May mga pagbag-ubag o aksyon sa mga posisyon doon sa Kapitolyo. Amat-amat lang ugaling. Ini. Sa normal in action bar? Ang iban nag-voluntary early retirement. Ang Provincial Social Welfare Development Office nag-early retirement to Aksumbray si Elena Serenias. So nagapungko dara temporaryo ang assistant man nga nagdugay man dara sa Social Development Office si Merly Garcia. So meaning ina buluslan man o kon tunan pag sobra kay kung pwede pa man lang himuon na lang permanente dara si Garcia. Okay. Kasi Garcia ko dugay na namo dara nagapangalagan ban sa mo sa nga departamento. Maiban pagid nga bakante subong kay nag retire na. So damo bakantes provincial government pangitaan ng sumray na sang tawo. May mga assistant man na sila tiyan mo nang ibulos anay. Amo na anay. Ganun kay depende sumray sa qualification kundi kwalipikado ang assistant mag-uyat na balaya sang isa ka department head or division head. Islan ginagyapon. Pangitaan gid sang kwalipikado. Kaya hindi man na pagulang-gulang yan mo. Yes. Qualification ng basihan. Qualification action baray. Kung wala pala sa ginatawag na mismatch. Correct na. Mismatch. Ngayon yung amo nang iyasa nga ikasarang, amo nang expertise ya butang mo na sa. So, why na ginahimo subong sang Lacson administration. Amo nang mayo da ya. Why palapitan ay luwag. Kay budlay na yan. Amat-amat ang sumaraya. Damo-damo nagawa ang na ilisan nga mga posisyon kay butangan sang tawagid nga para sa amo siya nga posisyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Action Firing Line. Amo na nami, ang kasubong sa probinsya kay bisan ano ka action hands kalapit sa luwag sang ina nga personalidad. Kung hindi ko kwalipikado ang imo sinibing background, sa imo sining kagalingon, hindi kadaya pwede. Mangita kaya sang qualified person. Of course, amo niyang normal, amo nang dapat gilang. Kabala ko mayara kung kaysa iya mga sa gobyerno, iya nga bisan ano sa imo kaalam, ano ka kumpleto sa imo iniskwelahan, mga doctorate ka na, kung ano pa dirang ka na pas mga master mo da. Kung hindi kalapit sa bulsa, kag luwag sining nagapungko da, huyo ka na sila ya. Action Firing Line. Dibla? Ato yung nag-a-apply nga, ano malang tong kwan, pero ti daw, lapit kaya kay sir, amo ti yung batunon. Hindi na tamag inipokrito kay na realidad ka katabo di sa aton Pugsod, Pilipinas. Action Firing Line. And that is the problem mga kaksyon. Kaya ini nga mga tawo nga pamutang muda, bangod lapit lang sa luwag, puro sip-sip ang trabaho, amo nang way ga-perform, way gina-development na. Action Firing Line. Di dapat pangliwaton tana. Tiyan mo nagkakatabo subong sa Kapitolyo Provincial, ginapang sala, ya. Sino tong hindi pwede, ti hindi. Islan. Pero kung nadugay ka na maginda, officer in charge ka na kagmayo, ganyang performance, kung isaway man na pa kwan mo, pulo background, kung anong kabuhi, muna anong naagyan mo sa kabuhi mo, importante, trabaho ka lang. Action Firing Line. Las 7:58, Action Radio Philippine Standard Time. Naligid lang kay bulubuksan tanin mga mensahe naton sa Facebook Live. Standby lang kamo sa inyong mga mensahe. Daki do damo-damo ba di sa cellphone ta. Action Bray, good evening. Natamaan, guro kaalam si Pastor. Uyawan gis Pastor damukol sa mga gabi. Pastor, pasensya gid ha. Nangayo, kaman pasensya, Pastor, ti mangayo man ko pasensya sa imo, na. Action na, Bri, dapat sa iya'y padala mo niya sa binukid sang sila si Pastor. Si Balwig niya. Turto. Grabe, pag ini imo, ikaw Balwig, sobra ka na ha, ikaw ha, base ka karon da, kusion, tagi ka karon Balwig. Ang Pastor, nahuyan gid sa wala klaro na Pastor.
nami sa iya pastor. Oh, sa talamnan ka. Why na to gina-generalize di kay kabalo sambal ko na kay na damo ko ya kilala pastor. Purti ka mga mabuot ya mga pastor pangabuhi gid blaya kag alagad sa Ginoo gid blayaw. Siya man ni guro isa. May background ko kay pastor ha, may nag-text sa kundi. Galing kay tidon din naging man guro pwede nga i-mention ko pa ni pastor ha. Kay tapos naman ni nangayo ka naman sang pasensya. Ginapasensya ko ikaw pastor bilang isa ka miyembro, bilang isa ka Katoliko, pastor ginapasensya ko gid ikaw. Pero dito sa babaw, way ko kabalo kung anong iya nga desisyon dito. May gabi action Bri ang pastor na alan sa kay 4754. Purti ka isog sa mga texters nato. Amo nang di ko ginanami, andab lang himo kasi hindi abong abutang kay yawan kay gadya tapungol sa mga listeners ta. Action firing line. Good evening, Son Bri. Bisan ano pa nakapangayo patawa di pastor. Tapos na. Siya mismo naguba sang iya pagkatawa. Pati pamilya ya dalahig pa hulatan na lang pastor ang padya ni Senyor Santo Niño sa imo. Halaka. Do por to. May padya galin Oh. Basta may silipaon pa na. Sige, para may kapadya. Action ba yun tabo sa idol kay Espinido? Relieve sa bag-o pa lang di gani. Nag-intra, dalag ko, ulos, bakulo di. Paik balo, kay mismo rin police to sa regional office, waman ideya. Abalya ba sa kabaton, kay may relieve all order sa iya. Tiway may malo no rason, basta tuto siya subong sa Campo Crame. May set klase pastor na. Oh, Action Bright pagkatuwa din ba sa DSB kay ako si Alan niya. Oh, Alan ato kato kagabi. Ay congratulations gliya sa Bongga Kanay sang Don Salvador Benedicto porting enjoy sa mga tao gabi. May nagpulit to Action Hands nag-MC ko tubla sa Bongga Kanay. Naglockjaw sa kuno. Way kuno untat ngisi ya puli sa balayan balsa banan ano ka nga daw nga ngisi ka na lang siya. Yawang auto kadlaw kay Action Brian Morden daw di na magtakop ba ko. Di joke na. Basta iblamal lampos bangkot sa gilingon ta. Good evening, Action Brian nasuya lang na siya sa Katoliko ang pastor nga ina. At ito amo gid. Good evening, Action Brian paliyog ko bi Tamyaw, family Lucerna. Pamati kami sa program si Cherry Galinia. Henry Gali, Lucerna ini salamat. Sige, last 8:01 na sa aton sining pagpangalagad. Subong gabi mga kaksyon, dalaga gina-check nato ng friends naton or friend naton gikan dito sa Shanghai, China, mga kaksyon. Check to man ko Sir Ilray sang Shanghai no. Mangkoton dato kumusta to sila. And kung anong ila kahimtang to subong pagbalik nato na dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na kita. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, and ginadulong sa aton this time. Ginadulong sa aton ang aton sining pagpangalagad sang DTX 500. Amo na siyang may ara sang makakompleto, kon kompleto sang management sang liver detox, ang DTX 500. Kag, ini siya mga ka-aksyon na ginatawag naton iyag makabulig panubo level sa imo sini sugar, kamang tunaan niya sang ginatawag naman nga diabetes pila kadlaw. Patinin nyo lang ang DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sige, while nga gina-contact naton mga ka-aksyon ang aton sining kakilala, utod naton dito ya sa pungsod China. Dala check naton diri sini matinion, ano? Try naton nga malambot sini matinion, naga-connect kita dito. Aton isla subong sa may Shanghai, no? Hindi ko familiar masyado sang lugar. Gina-check ko gani sa mapa, mano kuno no kalayo inisla sa Wuhan, China. Nga dragid mismo nag-originate o kon ginatawag nga mainland sining coronavirus. Na-try ko ma-contact si Meteon kay through messenger lang kita, no? Natistingan ko lang kung ma-contact ginaton kamay pa. Taligid lang, ano? Kaya gina-check naton sa sining matinion. Actually, ini siya tumandok diri sa syudad sang Bacolod, pero dito na trabaho. Dito ka trabaho sa ila sining lugar. Do di ko gid siya malambot, ano? Okay. Basi ari nagapakig-angot kita sa iya mo. Nahulat naton sa materiyon mga ka-aksyon. Daligid lang. Action Firing Line. Kaya although nga nagakakita kita sa mga balita anong sitwasyon nila dito, pero mas nami pag yun may makalaragway kung kumusta to sa ila iya, no? Sa sining mga atinion. Mabasa kita na isang mensahe while nagahulat kita sa iya, nag-contact kita sa iya, no? Okay. Daligid lang. Pasensya gid mga ka-aksyon, na. Hali naman kay Mary Medj Dilarama. Good evening, Action Brian. Happy listening sa tanan nga La Castillana, labi na gid sa mga Binlot family. Regarding sa pastor, nag-apology na siya pero hindi compensated kay mga tao palang iyagin apologize. Si Santo Niño wala pa nahambalan ng kapatawaran
paglantaw ni pastor ni si Santo Niño isa ka taning pero nagsala siya kay Milagroso ina nahamakin mo yan. Okay. Ba di ta ko connect ka no. Si kaya hindi ko no stable lang yung sining connection. Dali gid lang ano. Kay gina-contact ko pa si Material. Kamay pa nga makakuha kita do sa sining linya dito layo sa pungsod China mismo. Okay. Kuan kita ginatry ginatingwaan ginaton ano. Pasensya gid mga ka-action testingan ginaton nga malambot sini Material ining nasambit naton nga uto dito sa pungsod China. Agad nga maka-istorya kita siya. And dali gid lang. Kay Madam Lino Fuerte. Good evening, sir. Okay. Action Bray, may problema ang pastor. Oh, hindi na ito manadulaw. May problema, pastor, o na religion, Christian, Katoliko, ulihi lang na iyang iban nga religion. Basi, si pastor. So, hindi laos dira sa may Quinta Victoria sa Gamonitor man. Alright. Si Madam Malo Porbasas, nag-monitor man sinimatinion. DJ, salamat man. Allen Transporto, good evening, Sun Brian, monitor Toto Allen Masville, Cubay. Always ka monitor kay Tatay Moroy, Nanay Liti, Mama Edna Lapar, monitor man Angels na kuno si Joy Linlin, always monitor sa Action Radio. Sige, salamat gidra sa inyo. Gina-kontak ko pa nga ton sining uto dito sa Piakapungsod mga kaksyon. Pero daw daw alang-alang kita no. Sige lang. Balikan ko na lang ni karon. Unahon ko na lang sa Action Dale Salazar Action Hands. Ayon ta ka subong Action Dale Salazar. Kay gina-try naton nga maka-contact gini sa kay Madam Irma Daha Gino sa aton sining pagpangalagan. Paayo tadi kay Action An Abio. Dai try di be contact dai liwat bidayo kung paano to siya ma-contact. Ang mo ko ng problema ya ho. Basi malambot na rin sa blaw. Kanugon, no? At yan sa tanan nga makaistorya kita sa taga Pungsod China mismo. Oo. Sige. While nga gina-contact naton, sige, try unahon Action Dale. Kaya gina-sit up naton, subong nga aton sining communication dito mismo sa area. Di ko no stable ang yung sining kwan Ang yung sining kwan. Yung sining tuwag sina. Okay. May number sa ginatagsyonan. Oo. Sige. Basi makabulig si Sir El Rey de Blasaton. Okay. Chambat na ni. At totos la sa lugar mismo, no? Las 8:12, Action Radio, Philippine Standard Time. While nagahulat kita mag-aksyon, diri kita na. Halin sa kay 5914, good evening, Sir Brian. Pakadtua sa di sakon sa kay palakpalakan. Palapakan. Kasakit man Kasakit pa gining imo. Grabe. Halin sa kay 3492. Nabasa ko ng text mo pero di ko ma-on-air. Pasensya ken. Action Brian, good evening. Di naman dapat si Spinido sa Bacolod kay daw puro man lang na sa wakal. Do pareho man. Dia, naka-perform to yung si Kwan, Lieutenant Colonel Spinido Bla. Kapitan Tangob. Si Villarosa naman nakitaan sini. Puro lang wakal, wala man hinimuan. May pa ang pulis di sa Bacolod, gabi-gabi may baybast, puro damo man yapon siya mo. Tapos kumanakpan ara na gid sa prisuan, palagyuhan pa. Gid pa dumdum mo naman na natabo sa police station number 3 kag 9 ba? Good evening, Action Bray. Ator klase, no? Kung diri na guro himuon sa amon lugar, may 5 lang ka. Lawas, dunot-dunot guro mo. Tarso, no? Sige. Grabe nga mga no? Grabe nga mga reaction sa aton sila nga mga utod sila materian. Sige, las 8:13 Action Radio, Philippine Standard Time. Basahan ko karang iban ka na. Kay we have Action Dale Salazar. Balita gikan sa syudad sa Bacolod. Enjoy ko basa sa mga mensahe ninyo. May isa ka pulis nga nag-komentar di sakon man, no? Personal number. Malya hindi lang pag-i-on air, ha? Oo. May gabi lang na si mo, sir, ha? Nag-monitor sa aton sa di materian. Dali gid lang, ha? Kaya ginaplastar nato ng taran-taran nga communication naton. Dali gid lang. Unahon ko na Section Dale, gikan sa Bacolod City
Government Center. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Dale. Yes, Action Brian. No? Ang Barangay Takuling ang magasaulog tani isang pinakauna nga linasan na festival. Ay 2-week-long celebration, Action Brian, nga mag-umpisa kung tani buwas nga adlaw, Pebrero 8, tugtob Pebrero 15, tuig 2020. Pero Action Brian, nagpasara sang resolusyon ang Barangay Council sang Barangay Takuling nag-postpone sa sining aktibidad bangod man sang pagpamahog sang novel coronavirus action, Brian. So sa interview naton kay Liga ng mga Barangay President kag punong barangay sa Barangay Takuling, no, Lady Gles Gonzales Palen Action Bray. Pero diri sa iya ang purpose diri is luyag nila na proteksyonan ang mga pumuluyo sa Barangay Takuling, mga guests kag mga bisita, Action Brian, nga magtambong sining linasan na festival, Action Bray. Rason nga ila ini nga postpone Action Bray pero wala pa sang exact nga date kung saan nila gin-move or gin-adjust ining schedule sang linasan na festival, Action Bray. Unanimous na ginaprobahan sang Barangay Council sang Barangay Takuling ang ining resolution base man sa motion ni Kagawad Diamante, Action Bray. Nagpaborman ang SK chairperson nila kag tanan gidya no nga opisyal sang Barangay Takuling, Action Brian. Ariwa ang tingog ni Barangay Takuling Kapitan Lady Gles Gonzales Palen. So, dapat na-start na kami buwas February 8 to 15, no? May week-long celebration na tani. First Linasan Festival. Tani. First year, first Linasan. Paliwala Festival. So, pag-ulat na naging butang tapangalan. May mga street dancing, may dalawang activities. Gin-cancel ta kay tungod na nag-mourn ang whole nation, whole world, sang coronavirus. Dasunti ng kabalo basi to prevent hindi naman gusto i-risk ang life at ang health sa mga constituents sa kanila mga visitors na makadto sa ato na fiesta. Pero tani all set na tani naprepara lang kita na. Oo, naka-withdraw na kami bilagin pa deposit ko to balik. Oo, okay. Ang budget for that activity. Ang budget, ang participants ready naman namon ang mga expense nila. Ang sa street dancing ginatagid namon ang assistance kinakapamakan na gidya. Ang iban cancel gid ang iban na wala na use tigin balik namon for liquidation. Ang Linasan Festival ganing councilor ano ning background sini nga amo nang ngalan? Good pangalanan ta siya as Linasan kay ang according sa history pag patawag ta mga former barangay officials sa Barangay Takuling. Ang Barangay Takuling ang land area niya is composed ang mostly owned sa palay, no? Okay. So ang palay, ang parts ng process is sinalinas. Then, so amo na siya tani ang tuwan niya, ang go ka, ng palay, then, kung kapalay, nag-promote ka man cooperation and unity, cooperation and unity. Action Dale. Yes, Action Bray. Napatian si Kapitan Gonzales na sunod siya daw naka-withdraw na sila sang budget para sa sining aktibidad o galing bangod sa threat man sang NCOV. Ila sinigin pa kamaayo nga i-cancel, Action Bray, ang galing aktibidad nga kuntani first time init nga paghiwaton dira sa Barangay Takuling like mga kapistahan Action Bray nga may mga street dancing competition, may mga naglalain nga aktibidad nga ginapreparar ang Barangay Council para dagsaon nga mga tao kag mga turista. Gani ang ina-advocate sang Department of Health kag diri man sa aton sa Bacolod City Health Office nga i-avoid gid ang mga crowded places o kung lugar nga masamig dagsa sang mga tao para panigurado lang gid Action Bray kag paghalong man sining threat sang novel coronavirus. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Government Center, subong 20 Action Bray, ipatuman na sang gobyerno sa siyudad sa Bacolod ining ordinansa nga damlag lang ginaprobahan. Ining ordinance ang gin-author ni City Councilor Al Victor Espino bilang chairman sang Committee on Police Matters Action Bray. Angot ini siya sa pag-penalize sa mga nagabisita
sa presuhan sa mga BJMP, mga jail facilities diri naton sa Bacolod City na kung magdala syempre sa mga kontrabando like sigarilyo, magdala sang kwarta, magdala sang cellphone ang bisita sa presuhan kag ihatag action Brian sa mga preso. Amon siyang makabig nga violation sa idalom sa mga provisions sang sining ordinansa ni Councilor Espino before wala ya sang layi ang Pilipinas nga gina-penalize ining mga bisita nga nagadala sa mga kontrabando sila sa mga himata nga yarap sa sulod sang pasuan. That's why sunod diri kay Councilor Espino first diri sa Western Visayas Region 6 ining ordinansa nga pinahan ang kutob no sining mga nagabisita sa pasuhan nga may dala sa mga kontrabando para sa mga preso action by. Ang ordinansa nataranan niya siya nga i-publish sa lokal nga pamantalaan bilang requirement since mayroon sang penal clause nga ginatawag or may penalty nga pagabayaran in kaso nga mayroon sang persona nga mag-violate sang sini nga pulisa. Aring tingog sang author sa ordinansa Councilor Al Victor Espino. Ang atong ordinansa, ang gina-penalize ito, ang nagadala sang mga contraband sa sulod. And these items that are labeled contraband, in the real world, sa aton abisa normal nato nga kalibutan, these are not considered contraband. Amo na ginatawag naton cellphones, kwarta, sigarilyo, among others, no? Sa una wala ini policy because kung gadala ka cellphone kay gihatag mo to sa person in conflict with the law, pag abot mo to, hindi ma-penalize ang nagadala. What they get is only a reprimand, no? So iniya cancellation of visiting rights as well as may ara nga penalty. May penalty clause ni siya, may balayran siya nga fine. So amo nang kinalain sang sining ordinansa. Well, pinakataas namon nga mahatag is 5,000 pesos. Action Brian na balian si City Councilor Al Victor Espino ang nag-propose sa nag-author sang sini nga ordinansa action Brian. Sa update naton sa novel coronavirus, wala pagid sang pinaka-latest nga result nga nabaton ang Bacolod City Health Office sagang Interagency Task Force Against Coronavirus sa Bacolod City. Kay sunod dire kay Dr. Tana Shumbray, hindi man lang Bacolod City ang gina-test no ang mga specimen bala nga ginapadala sa mga health personnel naton dito sa may Research Institute for Tropical Medicine. Kundi all over the Philippines, kiramo sa mga specimen nga ginapadala para may baluan kung positive or negative sa coronavirus ang isa ka persona. So far, nagapabilin sa gihapon nga anom ang patients under investigation o kon PUI nga karon confined sa mga medical facility diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Action Dale. Pwede ta ma-recap ining anom again kung kung ano ni sila kay ang Canadian National why na to ya discharge to ano? Yes, Action Bray. Technically speaking, anom or pitutanan ka mga PUI sang ginobserbahan -1 Action Brian so gin-discharge na ang ining Canadian National recently Action Bray. So ang PUIs naton 12 years old nga lalaki Action Brian mayara man sang 58 anyos nga Pinay. Mayara sang isa ka foreign national, wala kita kay malokon diin gid siya ano yang nationality no? So kamal din Dr. Tan 67 years old nga foreigner nga lalaki. Mayara man Action Bray isa ka persona nga 40 years old lalaki man nga Pinoy. Kagang pinaka-recent duwa ka mga babayi ang isa nag-edad Action Bray 29 anyos kagang isa 45 anyos Action Brian amo na siyang pinaka-latest no so liton ta lang 12 years old nga lalaki may 58 nga Pinay rather 67 nga foreign national 40 years old nga lalaki 29 years old nga babayi kag 45 years old Action Bray nga babayi. So amo ni sila ang mga patients under investigation nga gina-quarantine sa karon no sa mga medical facility diri sa may syudad sang Bacolod. Action Brian. Action Del, thank you Action Del na. Action Brian mo ito mga balita ng tipo natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo Action Dale Salazar una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Okay.
Salamat Action Dale, mga balita gikan sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Ano, kabay pa nga ining anom nga ara subong nga naka under gyapon monitoring kag investigation gyapon sa aton sining otoridad, hindi na ni madugangan pa. Kagang isa na discharge na to, 7 dapat mo. So way pagyapon ang result sa ila sining ginpadala nga mga specimen dito ya sa Metro Manila. Agod nga malantaw kung ini sila positive siningin COVID nga ini. And we're hoping again nga dapat hindi gidlang mga kaksyan. Right, sige lang alang to daton nga Shanghai, China, mahina ang iya sining sitwasyon dito sa iya sining signal. Pero may ginakontak ko ni one person from Bacolod gihapon ini. No? Kung hindi na madala sa China karon, sa ilo kita sa Special Administrative Region sa Hong Kong kita. Kay sa Hong Kong subong mga kaaksyon, may mga gakatabo man to subong grabe man tong hugot nga pagbantay karon sining coronavirus pagyapon. Pagbalik ko karon ayon tani nga migyata from Negros Occidental. Kay kabalo ko libre ni siya always basta mo niya oras sa aton sining nga pagpangalagan. Ba commercial ko for a while, i-check naman ang taga Hong Kong kay duro Pinay to. Kung damo Pinay sa Wuhan, China to. Sa Hong Kong nga pila kalibo pagin. So concern kita sa ila, kumusta na to sila ayhan? Kay mayo pa tong rally, kay patay to do pilak bilog. Pero kung ning virus ang mag-atake, mabudlay ini. Pagbalik ko karon sa aton sining pagpangalagan. Objective, balance. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:30 Action Radio Philippine Standard Time, mga kaksyon. Action Firing Line. Antes ang tanan, gina-endorso tapagin sa inyo mga kaksyon. Ining ginatawag naton iyang Evergreen Herbal Capsule. Ano? May ara bala sang diferensyang imo sini pamatsyag dira. Basi nagsululobra dirang imo sini nga sugar, kolesterol, ang uric acid mo, asin, tambok, creatinine, kag constipation, kag iban pa. Dapat mag Evergreen Herbal Capsule kada kini siya. Mayara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, lakip na diri makaksyon ang calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. No? So ini siya may ara sang 7 tanan kasangkap kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley, vitamin C. Ining nga produkto, iya ini sang Doc Gico Alternative and Health Food Center nga probado iya sang Food and Drugs Administration. Din bala pwede mo bakal ining nasambit iyang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo kabakal sa kwano sa may Eden Pharmacy sa Central Market diri sa Bacolod, sa Farmacia Juarez, Rizal Street, Bacolod, Farmacia Edcar or Lacson Street ini siya, sa JDN Pharmacy, Barangay Bata, sa Alfie Pharmacy, Bago City Public Market, Farmacia Bago, sa Bago Public Market man, Sir John Pharmacy, sa Bago City Public Market, Botica Zandria, Kawayan, Negros Occidental, Dankalan Drugstore, Barangay Dankalan, Ilog, Negros Occidental, Mid Plus Pharmacy, Kabankalan City, Jormed Pharma, Kabankalan City, Leonor Pharmacy, Himamaylan City, Blanca Floor Drugstore, Himamaylan, GBX Pharmacy, Binalbagan, Florets Drugstore sa Binalbagan, Bilyones Drugstore sa Hinigaran. Pawasan kung iba naman nga mga drugstore nga pwede nyo gid baklan sining Evergreen Herbal Capsule. Action Firing Line. Right, may nga bilang sa mga kauturan naton mga iban way tagin mabasa pa ho no. Di naton malolambot naligid lang amat-amatan tani. Alright, Mary Jean Salodares naga-monitor sa Hong Kong, Roel Lanawan si Roma, Maribeth Bongansiso, Alan Castro naga-monitor man, John Jacob Turbila Alunan, Action Bray Mayo Langda pamati sa mga taga Barangay Amayco Murcia, Barangay 2 Bacolod City niya. Di Toto Builders employee kami. Jose Moncal Torilla, Alan Castro, Jan, okay nabasa ko na. Alright, Madirazo, Puso, Francisca. Mayang gabi man sa kay Sir Mabugat. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi mga kaksyon. And good evening always nga pamati man sa mong program kay Ligrit lang family sa Libio Andres, sa kay Papa Jesus, kag subong man sa kay Rachel. Salamat gid sa pag-monitor. Naga-monitor man si Liza Caballero. Salamat gid. Thank you gid ra sa inyo. Si Juan Araman Tokena nag-chat sa aton. Pinidabla ang aton sinimi guman naga-monitor. Si Arcoyo naga-monitor man. Si Tatay Rene naga-monitor man. Si Eloy Idna. Si Eloy okay, naga-monitor man. Tatay Rene ko no. Right? Tambal yang kuan ko no, pastor mayok. Bao porte ka sakit. Di ko gid mabasa ni Eloy. Kedo sobragid. Oh. Ari lang, dali gid lang kay check naton diri nga biya naton gikan sa Hong Kong iya siri matinian, no? Gina try ko ma-contact dito kay
dito sila, di naman basta-basta ang sitwasyon nila to. Medyo ga problema man to laman, no? Sa Hong Kong. O, dali gilang. Yan na nagpiyok ini siya. O, nagkadlag tulog ng cellphone ko nga isa. Action firing line. Talaga yung raton ta, aking nga nadulang akon sini nga cellphone ng yasiri nga power, ha? Aha. Okay. Action na Bri, pati ako na bala niya nga doon tayo pwede magpastor, ho? Pero pabay, ilan na si pastor, palasakla-sakala siya sa risgo niya, sa Santo Niño, ayan na risgo to sa Ginoo. Si Sweet, tinigali. Salamat gid Sweet sa imo sa nga pag-monitor. Dalagid kay balikan ko lang aton sa nga utod dito sa Hong Kong, ano, gina-contact naton si Matinion. Kabay pa nga malambot naton ini kay na to do na purnada kita sa Shanghai to. Try ko malambot ining isa, no? Sa sining Matinion mga kaksyon kabay pa, no? Okay, ara nagaring. Ay, salamat. Okay, kabay pa nga masabat niya ini, ano? Kag makaulo istorya kita sa iya sa sining mga tinion. Okay, hello. Ano na? Okay, ari naka-live na ta. Hello, may gabi. Dali gid lang. May gabi. Hello, may gabi. Batian mo ko? Live ta karon sa live ta karon sa Action Radio Bacolod sa Action Firing Line. Madam sa Hong Kong ka no? Oo. Oo, sa Hong Kong. Din ka mo dapit sa Hong Kong gani. Mayong Negros. May nga imo pa lapit sa Central. Sa Central mismo? Lapit sa Central sa Hong Kong. So mo ning pinaka-sentro meaning damo gid tawo. Dali lang imo ngalan ay ma'am. Amo ni siyang pinadako. Ang ngalan mo anay? Mabatian mo ko? Yes, klaro yes. Lang? Yes, klaro. Gid ano pangalan ta kini Ma'am Diwat? Ikaw lang hambal, kikilala ta na ka para ikaw lang gid presentar sa imong ngalan. Ay actually si Ami Toreno, taga Negros man ko Negros Occidental. Dugay ka na sa Hong Kong, no? Mag 7 years na. Wow, titingala ko man daw dako na tong tindog, no? Skeleton pa. Anyways, ma'am, sa sining mga tinion, kumusta ka mo da sa regarding sa in-COVID lang nga sunod ginato ning balita ngayon. Kumusta ka mo da, ma'am? Regarding sa sa coronavirus, bali may mandate nga ginpatuman ang government sa Hong Kong nga ang mga OFW nga ari dire kung pwede hindi pagpagwaon kung during statutory holiday. Day off. So karon nga sa progressive organization, bali may sa progressive organization, bali ginkondina ina kay hindi man sa tanan nga panahon ang do discrimination siya okay. Ang mga OFW daw nga kami ang prone sang sang virus. Okay. Oo. So pero ang iba nga mga amo nagagwa man sa every day. So may ara gani diri nga case nga ang helper na quarantine na siya, bali duwa naka-case na quarantine, nakuha nila kaya ang ilang nga mga employer may positive sa coronavirus. So ging quarantine man sila. So ang isa na-release na siya kagina kay good health man siya. Tapos after 14 days nga ging quarantine siya, ginpapuli man siya sa ilang nga balay, pero ang balay nila gin totally gin disinfect ay para malikawan ang nga virus. Pero ang ilang employer is na siya ang nalatnan bala sang naging positibo sa virus. Bilipin ang duwa gid ka amo? Ang iyang amo nga lalaki. Lalaki. So ara subong sa ospital na under monitoring na ang ginaimbestigahan. Ara sa ospital ginaano man siya subong gina-treatment. Okay, so dito siyempre dito siya subong ginapulian to, kumusta to sila? Okay na to sila? Okay naman siya kay gina-release naman siya gani sa ospital tapos ginpapuli na pero ang ilang nga balay gin disinfect gitanan. Grabe no. So ano man magambal ko no, kamo mismo gahambal nga hindi kamo pwede ka day off anay for a while. Nagapati kamo daw ang government bali mandate ina isang government sa Hong Kong. Pero hindi man siya assurance nga
balik kami bala ang malatnan nga mga ano siya, pero ti ang ginahambal lang ano ko no ng ang ginahambalan sa amon nga bit ano na siya for safety reason ang nambal nila. Pero ano mo na karon kung hindi siya hindi siya kasiguraduhan bala nga mandate nga kahit siyempre ng employer mo gagwa man eh. Gani, kung ano daw feeling nila. Pagbalik nila sa balay. Oo. Feeling nila daw hindi sila pagbalik nila sa balay. Oo. Sige, go ahead, ma'am. Pagbalik nila sa balay nila, so kung na-contaminate na to sila or na sila sang virus, madala nila sa balay nila. So, ang katulong nila or helper nila, malatnan man, di ba? Yes, correct gina, no? So, hindi siya gagapon. kasiguraduhan. So, Oo. May ara gani na baton, nabasahan ko, may nabasahan ko may gareklamo nga OFW nga daw gin grab sang mga amo ang opportunity nga hindi lang kamo pagpugaon kag magtrabaho nga matrabaho na lang kamo. Bali amo na siyang gagwa subong daw diskriminasyon siya tapos ginagrab ang oportunidad nga dawgon ang ilper kay ti syempre hindi ka makapang-indi may kabalo ka sa sitwasyon namon nga mga OFW dire halos kadaman sa amon wala sang privacy, wala mga kwarto, share room sa alaga. So karon kung share room ka, kung gusto mo magpahuway, hindi makakapahuway. So may ating nga sitwasyon nga kung ara ka na sa sulod sang balay sang employer mo, dugay-dugay ka man lang tawagon sang employer mo. So tapos mo kung hindi man assurance nga bayaran ka nilang hindi ka nagwa, di ba? So may ara man nga paubrahon ka dira, may ara man nga hambalon ka nga pahuway ka, pero ginasugo ka nga ginasugo. So mas piliun mo pa nga magwa ka na lang at least makapahuway ka gid, di ba? Pero in terms wala na ikinahanglan mo lang nga proper hygiene lang ka kag mangugas ka lang kag mag sang alcohol kag magmask kagid kung magwa ka. Amo na siyang ginaano sa amon. Pero subong ma'am, kumusta da ang major major nga mga streets da sa central dira gina-mention mo, medyo nagjutay gid man ang pagwa sang mga pumuluyo da bangod sini. Oo, bali last nagsugod ni na siya sa Chinese New Year na So after the Chinese New Year daw tay na lang ang nagululuha and then nung Sunday kay usually ang Sunday amo gina siya ang day off sa mga OFW dire. So ang buo nga Chato Road nga amo na siya ginatambayan sa mga Pinay. Nag-listen gid man ang mga nagululuwa kay ang iba wala gipagwa sa employer nila. Okay. How about ma'am yang ginatawag nga panic buying, kumusta dayo? Do nakitaan ko to mga alcohol do ay nabilin kun ano na lang? Kay nag-ano gid man na ubos gid man ang stock sa market, sa supermarket, galinya ang mga tao para lang maka-avail sang mask, kag tapos nagasat mga hand sanitizer, kag hand wash. Tapos nag-ano gid siya kulang ang supply. So ang presyo subong dagdouble. Okay. Nagmahal gid man siya, tapos kulang ang mask. Pariyo man di sa aton. Subong mas ang ginapangita subong diri. Kulangon sang mas. Tapos syempre kay nasira ang border sa China sa Hong Kong. So nang iba ka panic buying na siya sang consumption nga para if ever magstay sa balay may mga consumption na sila. Okay. So isa na ako dira ang kalinya para sa sanitizer kag sa mask. Pero kumusta kami sa mga dispensary kag sa mga Pero kumusta ka mo da ma'am? So far may kabalakan ang inyong pamilya diri? So far ginapabalo man lang namon mga pamilya, ongoing man na ang communication sa mga pamilya no. Safe pa man gid kami diri. Wala man gid pa man problema. Ang ginaano lang sa amon. Ang ginaano lang gid sa amon, ginapanugyan gid sa amon is proper hygiene. Every time maghugas ikaw sa kamot mo using the hand wash, kag tapos ang habon, kag tapos ma-wear ka gid ka mask every time makasagwa. Kay ti ang virus prone sa dangin correct na Hindi man siya totally gid nga hindi man gid siya totally nga siling nga
maano ka kung basta ang kumauyatan siya sa siyang positive yung isa ka lugar halimbawa kag mauyatan mo kag tapos i-touch mo sa imo mga guya or ano so delikado so amo na siya nga gina-aware sa amon nga magkasi kami permi every time sa amon nga mga kamot proper hygiene. So sa mando to sang gobyerno to nga hindi kamo anay kagwa why kamo anay gid kagwa ma'am why gid kamo kalagaw-lagaw pa? Hindi, kugwa man gyapon depende sa depende sa employer mo, depende man sa imo. Ang ginapanawagan man diri kay may ara nga mga employer nga wala ga provide mask sa ilang nga mga helper. So, syempre ang ato niya mga progressive nga mga organisasyon nagapanawagan nga dapat ila man na dapat kung gusto nila nga maging safe sa sulod sang panimalay mag-provide sila sang mask sa mga helper nila. Correct na, amo na yung dapat gid yan, no? Amo na siya. So ang kay syempre obligasyon man na nila for safety man sang ilang helper Okay. So ang mga Pinay nga nagapala uli diri so far, kumusta sila yung mamya? No way man problema. Bali subong may di ba na ban? Tapos wala na flight ang Cebu Pacific kag ang Philippine Airlines. So damo subong sa mga OFW nga na stranded diri nga supposed to be mapuli kay may flight sila. So ang ginimo nila cancel na lang nila ang ilang nga mga flight kay may 14 days nga quarantine ikaw dira sa Pilipinas pag abot mo. Ang status sa mga OFW diri is ang pinakalawig lang nga ginahat sa ang ilang nga employer is 7 days or 14 days nga bakasyon. So karon kung i-quarantine ka dira sa Pilipinas, wala man gyapon pulos nga pag-abot mo dira sa Pilipinas, wala hindi mo magyapon may gamit ang imo nga bakasyon nga limitado lang man ang inuras ug inadlaw mo dira sa Pilipinas, i-quarantine ka pa, di ba? So useless gyapon nga nagpuli ka. So why na lang iba nagpululi? Amo na siya nga ang iban pang-cancel anay nila ila flight until nga mag-clear na ang sitwasyon Okay, at least nabalaan naton ng pero dira may mga isa man kami gani, isa kami isa kami kakilala diri nga supposed to be mapuli siya sang Wednesday. Kaya ang iya nga bata na admit sa ospital. Pero kay diri siya halin sa SARS ang China. So mas stay siya 14 days, i-quarantine siya, automatic i-quarantine siya sa Pilipinas, right? So, hindi siya nagpuli, yung cancel niya iyang flight. Kay useless gyapon, di mo siya gyapon kakadto sa ospital para mag-asikaso sa anak niya nga na-admit. Kaya protocol di sa ato mo, kay para hindi gid siya para panigurado ang pungsod Pilipinas. So, ang amon lang tani nga ginapanawagan ba? Kadamo-damo sa mga OFW nga na stranded man sa Pilipinas. Wala sa kabalik. So, ang employer diri nila wala sila kabalik. So, ang employer din nila naga-coordinate man sa konsulado naton. So, ang konsulado din naton nag-istorya man sa government sa labor sang Hong Kong nga kung pwede mag-negotiate nga kung pwede pabalikon lang diri ang mga OFW kay syempre may obra na sila diri. So, apektado ang obra nila. So, ang ginasiling gani nga may 10,000 kunong assistance alin sa UWA, hindi man tanan ang naka-avail. Hindi tanan ang naka-avail. Kaya ang usually nga naka-avail is sa Manila lang. So how about ang sa mga provinces? So karon ang ibaylo nimo ang 10K nga assistance mo sa imo nga obra sa isa ka bulan nga subo nga 30K ang imo sahod. Di ba? Perde ka. Isa mo ka bulan is 30 ang sahod, 30K ang sahod. So karon ihatagan ka lang assistance nga 10K. Wala pa ka asiguraduhan pag abot mo, di ba? I-terminate ka pa sa employer mo kay nagbakasyon ka. Ngaso lang kay hindi pwede may layin na diri nga may batas na diri nga once na sa bakasyon ka hindi ka pwede i-terminate sa employer mo. So karon kung basi pag abot mo diri i-terminate ka sa employer mo, wala ka siguraduhan ng obra mo. I see. Pero subong again nga ang mga kauturan naton nga mga Pinay safe lang ya sa gihapon gid ma'am. Wala dapat kita kabalakan. Wala ka mo dapat kabalakan kay safe man kami diri. Monitored man na nga man mga sitwasyon diri kag wala man ang aton kakulang ang konsulado sa pag-inform sang proper hygiene para sa mga OFW diri. Okay. So dira may 14 days man o 14 day nga quarantine man pareho man diri sa aton?
kung pag-abot mo dire, i-check upon ka man lang dire kung okay ang sitwasyon mo, kag wala ka sa sintomas siyang coronavirus, pwede ka na nga i-release kay ibabalikon sa imong mga employer. Po kaso kay halin sa Pilipinas, do wala subong ginapa-flight di ba? Yes. Pero nakabulig ito galing pag-control sa border, nakabulig ito nga duway na nakasulod ang halin sa China dira sa Hong Kong mismo. Sa pinaka-proper daw. As kay pag-arat na to sa peak nga na tong virus, ang coronavirus, automatic to dayon yung agin ban, agin close ang borders ang China kag Hong Kong. So dako gid ang bulig sa to. Gin close to dayon automatic. Gin automatic to dayon, nag-mandate to dayon ang government nga i-close anay. Sige. Para at least mas safe ang Hong Kong. Sige imo ma'am liwat nga pagpalabot sa mga OFWs diri sa aton sa Pilipinas nga syempre kadamo sa nagapamati subong nga mga pamilya nila diri sa aton ang ibang guro duway naka-communicate abi. Anong gusto mo palabot sa mga pamilya nila? Sa mga pamilya dira namon sa mga OFW nga ara dira hindi lang kamo magkabalaka kag safe man kami dire. Wala kami sang dapat kabalakan kay nagasunod man kami sang pamaagi nga mangin safe man kami kabaluman ang nga maging mga proper hygiene. So daw wala man kamo dapat kabalaka sa amon dire. Safe man kami diri tanan Sige, with that Madam Ami, salamat gid sa imong time subong gabi. At least no worries. Kumusta lang da sa tanan. Yes, at least may idea kami nga goods lang kamo da. Why dapat sang kabalakan. Ma'am, salamat mayong gabi. Wala ka dapat kabalakan. Mayong gabi, madam, nga salamat. Salamat, ma'am. Salamat gid. Online sa firing line. Si Madam Ami Tureno didto iya sa Hong Kong So far ang mga Pinay to subong ang ila to problema kay kundi nagmando ang ila sining gobyerno nga kuno hindi anay maginawa action hands ang mga OFWs to, mga kabulig to. Pero mga amo nila gagwa sulod man sa balay nila. Ano ning mga amo nila exempted guro sa coronavirus ini kay sila nagagwa sulod man sila gani. Ang lain pa sini kay may mga amo nga daw gusto nila nga dira na lang ang ila kabulig sa sulod balay lang ni mga OFWs naton kag paobrahon na lang paobrahon ting ila sini nga day off daw nalimta na. Duway pablabaya daw ang ila sini pagtrabaho sa day off nila. So iban dito nag-ayo gid nga pagwa lang kami kay safety man lang gid no. Why isang problemahan kuno subong dito. Timayo man ina mayo gid nga balita. Action firing line. Ina gani yang Hong Kong is part sang China. No? So why to safe to sila dito. So kita diri sa Pilipinas nga layo-layo kita sa China. Nagakakulba gid man kita pero hindi too much nga kakulba ginabatsyag naton magluwas kun ato ka na gid dito malapit gid sa area mismo. Action firing line. Atong sa Shanghai gani lapit na gid to sa sulod sang China na gid mismo dito ya proper. Di magid asin sa proper basta dira tupad-tupad ini nga mga lugar. Amo tong gwapo pagid ginatan pero alang-alang siya bing sining communication sindihan ta man ang sitwasyon niya. Sige lang ano ta karon kay mo sina no. Siguro ang ila signal to naga problema man basing mga technical people nila aksyonen sa mga signal kapala nago mambla bangod sang coronavirus ka problema man sila. Action firing line. Ay grabe nga sitwasyon. So tilipay kita nga mga utod na to. May ara ko to iklala gani action hands nga building nila. Dira mismo may ara iya sang positive mo sang coronavirus. Tiway sa mahimo. Trabaho sa mo. Dali gid lang. Ari nang ECS Millones 2020, no? Ari Mayo Mario. Kay kon madiboy na San Cri daog ka kwarta. Paano mag-intra diri mga kaksyon ko lang sang puti nga papel limpyo dapat isulat imo sini nga ngalan, address plus ang imo sini nga edad, kag imo sini nga contact number. Kag of course mga kaksyon ang imo sining signature para sigurado gid. Okay. Pagkatapos opdan mo gid sang POP ang proof of purchase mo dira isulod sa white legal size envelope. Ining imo sining papel kag opdan sang unique toothpaste, Pride detergent, Star Wax floor wax, lakip ng Shield bath soap diri, Smart dishwashing, White Rose Kojic Whitening Soap mga kaksyon kag ihulog diri sa Action Radyo Bacolod. Ari kami sa Wilrose Building, ikaapat nga dana. Ari kami sa corner lang sang Locsin, Burgos Street sa Bacolod City mga kaksyon. Dali gid lang kay mayara naman sang flash report ang aton sini nga patrol. Action! Flash! Report!
Bisa naman kabay bust operation. Action dyan, may gabi. Action na Bryce na kabay bus operation naging patigayon sa mga kapulisan sa police station number 2 diri sa area naman niya sa Purok Milagrosa, Purok Villa. Milagrosa ini area sa barangay Villamonte sura naman sa Bacolod karon nga gabi ko sa reno mga around 4 rin no ka mga persona naman ang nagkaladakpan sa magkapulisan sa police station number 2. Kung makita na tudres lang isa makulod ko man nga sa sayo may mga 2 ka mga big kit sealed, may 4 ka mga medium size, may 4 man ka palaba kag may isa diri ka gamay nga sa say sang suspected sa buok Sambray nga na-recover na naman ang ato naman nga mga operatiba sang police station number 2 no. Actually may mga ngalan naman sa Sambray nga mga nagkalatakpan si John Ray Tayukon no, kan Ray Tayukon Sambray no, ang natakpan diri nila leo po nato sa Gabana alias Junjun, dason si Dexter Bagatin, si Mark Villiers, si Elizalde Kadalman. Puro ni sila tanan taga Bacolod. Ay duwa diri nga taga Villamonte. May isa gali kita nga taga Murcia. Si Dexter Bagatin. May duwa ka taga Villamonte, may isa nga taga Barangay 26, kag isa ka taga Murcia. Ano nga pinakabayo sa subject? Ang subject mo ni si John Ray Tayukon alias Junior. Ang kuha niya sini, amo ni siya ang sugpon siya nakabuo nga operation kagabi. Okay. At sa may background. So, anong pinaka-background niya, sir? Bali, amo ni siya ang nag-kuha sa mga mayor nga pamantay nga ligya then ginadalayan na diri sa ini nga balay para diri mag plaster initial mga initial action na rin wait pa na kuan gid sa kilo pero kung i-estimate na lang sa tsura ya pa lang makakuan kita nga mga 180,000 lang 180,000 pesos sir bali, ang may mas money, taga mo ng may bus item. Sir, ang lugar, ano ni? Plastara? Dire sila ka plaster. Ano? Baligasan? Patsosyon. Okay. Agi na sa dakop? Sir, balay ni sir? Ang parang ginakwanta kong kay Silog, ni siya balay. Kaya kung nakita nyo, sige talang ta inventory, pero gipapana ka muna mo pasulod, kaya nag-issue sila nga ginakastigo ko, no, ginapan. Di makita nyo man ang mga persona, nga wala sang may ginakastigo, except lang ni sa isa nga may pilas, kaya tungod niya sang pagdakop niya naglumpat na niya sa bintana, sa bintana sa atop, pinalagyo, pinalasalbahan niya ito ang tropa, o kinalukpan, git, galang kaya mo na hindi natin malokit ang armas, kaya kung kita mo, kadulom sa klibot, kaga malaki na abtan siya sa piyak, pagdasan sa gina-search na namon, ga-resist pa. Kung mapanggan yung isa namon katropa na sambilan pang bibig. Palupok ko siya. Palupok ko siya. Okay. Kailangan bigyan action na ba? Ay, pumakot ba sa Magkoto ko tani kung kagi na ni sila so na dakop man, kagi na pre-solve daw. Yes, action na yun. Tatlo ni siya nakaputi, kung sila ginadiring ga-started. Sa apat, may nadakpan na din sila sa Amo pa nang hindi namon mapano kahit area ni siya ka Station 4 sa akop ni siyang Barangay Villamonte pero pag before kami magsulod na naka-coordinate kami sa HIPIS ang Station 4. Sino sila ang apat ng subject? Amo tong siya gina nakita si John Ray Tayukon. Continuation kagabi. Continuation isang kagabi namon nga operation. Paano po nila? Cohort nila? Cohort nila. Bali ang cohort nila. So kagabi, 120 no? Kagabi? 128 kagabi, tesabong ng 180. Mga 300 kaya dala nila. Dako yun, dala nila. Kaya nang ginagusto na mo ni Baloon kung sinogid ang nagadagdag sa ilag. Pero diri sa lugar, baligya man dito, sir, nag-apon gid si amo lagi ko makita nyo no. Pag diri gid sila yung garipak, kita mo may kiluhan, may packing. Kung makita mo ang kuan mismo, may harap pa wala matunaw. Kaya during sa pagkandak ng operation, may nagasuyok pa. Kita mo ay pa matunaw. Okay. Yung mga gamit sa mga paraphernalia. Good for the packing. Sige. So, anong disposisyon sa apat?
Anong ilang disposisyon, sir? Bali, ang subject sa pag-file natin sa Section 5, Section 11, dasa ng iba na Section 11, Section 12. Pero ang isa niya, ang subject person, may resisting arrest with direct assault. Kung ano pag ang pwede madugang kaso siya, kaya tungkol siya nga pagpalupok sa tropa. Pero anong kategorya, sir? Street level individual. Ang iba niya, newly? Mga newly identified. Pero istik pa namon sa taga-station 4, kung ini nga ang tatlo ni may mga record. Or unless sila was listed. Sir, thank you so much. Action na Brian si Police Major Sherlock Cabana Dre. Tuping bunok sa ulan, pero sige lang, ari makamisulot pa sang balay, sige nga mga tinion. Agree ka lang, nag-3 ka sa lalakton mo siya, Squatters area na action right? Squatters area na siya? Oo, squatter ng lugar no? Pero pinakasunod lon, diri sa may, ano ka nagiging exact ang purok, no? Milagrosa? Purok Milagrosa, Subay, no? Barangay ano yan Villamonte. Okay. Subay mo ng pinagkaulit rin nga sitwasyon, may kantanan sa bypass operation again Patigayon. Police station number 2 ini nagkandak, pero actually ning pa sa police station number 4. Mula support chicken sa Bacolod, naglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John, report gikan sa patrol sining isa naman niya ka bypass operation. Firing line. Wala untat nga bypass mo gabi kaduwa na sa sininga programa lang. Sige, ang kompleto sa nakaroon detalye with Action John sa Action Night Patrol. Happy birthday kay Tatay Andres Mission Sr. Sang Banwa sang Isabela o kon Ilog halin sa kay Totong Neneng kag initanan halin sa kay upod man kay Madam Isabel Dira Mission and family. Happy birthday gid subong nga adlaw. Sige, salamat. Ang ibang nga mensahe nga way ko nalambutan ba pasensya gid. Mabaligya pa ko gani gali lang gid sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon para magkinis panit yo dula sang katol baho kag kaspa. Ang balanyos kada gabi before ka matulog among Zanton Plus Herbal Oil naman ya. Dula pala no hot kag planakit sang kalawasan tuhod hawak kag iban pa. Sige. Away ko nabasa, pasensya, pabasa na ito na kay kadabogit sa balita na ito. Upod sa bukas nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Shuruna Magbanwa, sa technical side we have Action Henrys Pulgar, and sa aton sring partner man Sir El Ray Dutilios, back up naton sa News and Direction on Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, kag diri naman natapos ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, magilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Action Firing Line. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.